ako to call center agent. Permigid ako nagka-migraine tungkol sa pulaw sa trabaho. Iba gaya epekto sa akong sang says the pain. Madasigda, sige di madulang pagsakit sa akong ulo. Sistapain, tanggalang pain, fast and safe. Sistapain. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga butika. Sample Plus Gold. Ako si Arthur, hilig ako sa mga matatabang pagkain sa benta ng bisyo. Kaya siningil ako ng katawan ko. Ayun, high blood na pala ako. Kaya nung nirekomenda sa akin ng Santon Plus Gold, sinubukan ko at inaraw-araw ko siyang inumin. Simula noon, magana ang pakiramdam ko. Okay ang paghinga ko at di na sumasakit batok. Sample Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Jason po, hindi ako mahilig sa kape. Pero nung natikman ko ang Santon Plus Gold Coffee Mix, inaraw-araw ko talaga. Masarap at natural, nutritious dahil sa mangustin, moringa at soya. Kompleto ang araw ko sa Santon Plus Gold Coffee Mix. Santon Plus Gold Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape na gawa sa Santon, soya at malunggay. Sarap araw-arawin. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sino ba naman ang ayaw maging healthy? Sa panahon natin ngayon, madali mo lang itong maa-achieve, kaibigan. Uminom araw-araw ng mas pinalakas, mas pinabisa at mas pinaepektibo na Premium D3. Ito ay nagtataglay ng immune system booster at immunomodulatory properties para panatilihing malakas ang mga sundalo ng ating katawan. Ang palaging pag-inom ng Premium D3 ay nakapagpapatalino sa ating immune system sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na phagocytosis. Nakikilala nito kung sino ang mga kalaban sa ating katawan. Make your immune system intelligent. Take Premium D3 every day. Walang gana kay misis, laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo, ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka, kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. May antibiotic na pangdepensa sa mga germs, viruses at bacteria. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo laban sa mga katikate at tuyong balat, tagyawat, an-an, buni at iba pang skin problems. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Sa Arena Plus, mapapanood mo na ang favorite sports mo anywhere, anytime. Maging updated sa bawat galaw ng laro. Suportahan ang iyong favorite team and go all in. Join the Philippines' best sportsbook at arenaplus.ph. Awarded by Sigma Awards 2025. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakasa sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo.
ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Exciting! Sister Pain. Ako si Danny, isa ka bus driver. Upod tubig sa nawadlaw nga pagbiyahe ang Sister Pain. Hindi ko na daan malikawan nga magsakit ang abaga ang likod sa pagbiyahe. Ganit kita nga mga driver, mag-inom sang Sister Pain. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms present. Consult your doctor. Sa mga butika. Bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santone Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients, at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santone Plus Herbal Capsule. Garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Dominic, isa ka health practitioner. I highly recommend sa mga coffee lovers nga pilion ng kape nga may mataas nga levels ang antioxidants ang Santon Gold Coffee Mix. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas, at gaganda ka pa. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3 nga mamantinir ka sang kape sang ordinary. Puro lang tamis. Wala sang health benefits. Switch ka na sa Premium D3 Coffee Mix. May stevia and natural sweeteners. Halin sa stevia leaves ang Premium D3 Coffee Mix. Ang may araman sang vitamin D3 nga pampapasgog sa aton nga tulan, pampagana sang utok, kag pampa-improve sa aton immunity. May Santon nga bugana sa antioxidant. Premium D3 Coffee Mix. Manamit na, super healthy pa. Mabili sa mga butika. Maka-late na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Si Syra ni sang Baybay Rohasin. Isa ako ka virtual assistant. Kung nagapangita ka mo sang pain reliever, diri ka mo sa Says the Pain. Kadasig lang magpadula sang pain. Isa lang. Dula dayo ng pain. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms present. Consult your doctor. Mabili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 7:24. Exciting morning sa inyo tanan mga suki naton nga matag para mati diri sa XFM 100.7 MHz FM band sa inyo sa lima radyo nagapalayag na ang palatuntunan Bullseye. Martes sa ato sa nga pagparagad November 11, 2025. And sa gihapon sa ato sa nga pagparagad upo na ato sa nga mga katropa reporters
Magadulong kami sa inyo sa nagapauna nga mga balita kag informasyon. Panahon dari karon sa siyudad sa Iloilo, nagaagi-agi ang pag-ulan. Nagabugso-bugso ang ulan dari karon sa siyudad. Madulo mga ato sa nga paribot as of the moment. Bag-o lang gid naghulaw ang ulan dari sa ato sa nga broadcast center area sa Haro, sa Lot 13 and 20 Villa Consolacion, Barangay Tabok-Suba, Haro, Iloilo City. Wala sang klase ang tanan nga level dari karon sa siyudad sa Iloilo. Bangod man mga abyan sa preparasyon, kag bangod man sang anticipation sang posible epekto pa sang bagyo nga si Juan. Ang mayor sa siyudad sa Iloilo ang nagdeklarar nga ang suspension of face-to-face classes will be up to today. Sandigman sa truck sang bagyo nga si Uwan sa nagligad, kay tikon makitanta ang itsura sang bagyo nga si Uwan sa mga satellite images nagapakita bodod dako pa sa Pilipinas ang hakop ya sang hangin, ang iya sining epekto kon iguon kita diri sa Visayas, apektadong Luzon kag Mindanao. But we are very thankful diri iya sa Visayas, labi na gid sa Iloilo, nga naglapaw si Uwan sa aton didto, nag-igo, naglandfall sa Aurora Province. Naglaktod siya sa Sierra Madre, Lapos, pakadto sa area sa La Union kag Ilocos Sur. That's why nga nabatsaganta diri iya sa Iloilo, hangin lang gid, mabaskog sining hangin kag panalagsa sining pagbugso-bugso sang ulan. Dugay-dugay mag-check kita sa Pag-asa for the latest weather update kada hindi kita pagpapahuwayon sang panahon ta sini. Kaya ang report sa Pag-asa nga may ginasundan sila, may ginatrack sila karon nga weather disturbance outside of the Philippine area of responsibility. Tama naman ni Ay. Sakto na ni Ay. Ang hambal sa mga taga Iloilo. Namungan kita sang bagyo nga si Tino na tamaan gid ang Cebu kag ang Negros Occidental and Oriental. Madamo sang patay sa Cebu. Ang pamangkot nga natabo nga nagdamo ang patay sa Cebu. Ang isa diri ka ginatan-aw amo mga biyan nga wala ma-implement to the fullest ang ginatawag sining mandatory evacuation sa mga nag-star sa higad sang danger zones, katulad abi higad sang dagat, higad sang suba. Rason ini mga biyan nga madamo sa managkalamatay, kay kadabanan sa managkalamatay ini sila wala makahalin sa ila sining nga mga tagsa-tagsa kapuloy-an. Inigo sila sa mabaskog sining nga hangin, dugangan pa sa mabaskog man sining nga ulan, pagkatapos ang nagadaganas sining nga tubig halin sa kabukiran, and ang mga nagadaguldol nga mga balas kag bato, kalakip man ang mga boulders nga nag-agi sa kasubaan, nga nagguba sa mga pamalay dito iya sa Cebu. Rason sini mga biyan nga madamo ang mga nagkalamatay. And bangod sini, ladies and gentlemen, ang XFM Radio Patrol Iloilo launch ang operation. Ini mga biyan ang serbisyong katropa donation drive para iya sa Cebu. Ang caring and starting to build up Cebu. That's why we are accepting donations. Kalakip diri ang bugas, tubig, kinanglanon, canned goods, utensils kung may ara, and ang cash. If may mga ulo extra kamo dira para makabuli kita sa Cebu, agud tong ang mga apektado gid dito, ang mga namatyan, ang mga nagkalaguban sang balay, may mabulig kita bisan gamay-gamay lang. And we would like to thank you sang Good Samaritan nga naghatag dari sa aton, nagpadala chikas kahapon. Thank you very much. Hindi ilang gusto pag lawagon, pero we were able to receive sa isa naton sinika donation halin sa isa nato sinika solid listener dari sa XFM. You know who you are. Kay balo ka ma'am kon sino ka. Thank you very much. And if in case nga may ara kamo sa mga donations, pwede ninyo dari ipagi sa XFM 100.7 Iloilo sa ato siring GCash number 0917-114-6612. Kung bugas man ina, canned goods, clothing, or ano man dara, utensils, kung alang-alang ka mo maka-drop by dari sa broadcast center sa XFM Iloilo sa Lot 13 and 20 Villa Consolacion, Barangay Tabok-Suba, pwede ninyo ina ma-coordinate dari sa aton. Text nyo nang sa ato sa nga text hotline 0950-975-6970 or inigani padala private message or direct message sa ato sa nga Facebook page, ang XFM Radio Patrol Iloilo or XFM Iloilo 100.7. Ang inyo sininga bulig is greatly appreciated sang XFM Philippines sa ato sininga
donation drive, serbisyong katropa donation drive for Cebu, caring effort to build up or Cebu. Agud to mabuligan ta ang mga namatyan, ang mga nagkalaguban dito sang pamanay sa kabugusan sini nga probinsya sang Cebu. Kay total ang tino nagbilin masobra 200 ang mga nagkalamatay. Sa Cebu alone, naga-constitute ini mga 80 to 90% sa mga nagkalamatay halin sa Cebu Province and Cebu City. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, it's already 7:30 in the morning. Check ta na ang latest weather update upod sa Pag-asa, Iloilo. XFM Weather Update. Weather Update. Sa linya upod ta sa Sinimatineon, si Engineer Charlie Depra for the latest weather update. Engineer Charlie, si katropang Joe Salbania sa XFM Iloilo. Good morning, sir. Dali lang gid. Basta niya ito pala makita ang XFM. Yan, pinakauling nga, typical second bulletin number 21 karon niya daw. Nag-drive sa Disneyla 25. Plus pa ito pa aga, ulit na sigurado ng sentro sa mga tayo sa Mito 1. Inabulabad sa babig pa ng available data. Wala sa 365 km nakapundan. Sa halayan Cagayan, o panasabahan ng isang Philippine Area of Responsibility. Ay kamasuhan niya angin, magalabot sa 120 km per hora malapit sa sentro. Dahil pag maglos naman, magalabot sa 150 km per hora. Baka gini paminahan sa 50 km per hora. Dili naman sa atin sa may Western Visayas, particular na ang sudat sa Iloilo, para maka-experience sa mga lagong na kalangitan. Expect natin may mga scatter doon nagkakatang mga kagulan, pagkulang trago of the Latin Trap, sa kahit kung nasiwan. Makasarangan po na basog na hangin, magaling na bagas na nakapuntan, magadalas na makasarangan po na basog na ipagbalot pagkagatas. At sa sato temperatura, nasa 25 at pagkabata, 3 degrees centigrado. At daw nagutla, alas 5, 44 na sa aga, magkatunod, alas 5:23 karon sa ito. Ikaw may pinagpalingan na parang hindi ka dire sa Iloilo Pag-asa. Sorry, Debra. Engineer Charlie, nagligad o nakabati kita nga may gina-track naman kamo sa ninyo with the disturbance outside of the Philippine Area of Responsibility, Engineer Depra. Yes, so for bakit sa atin doon pagkabasihan ng typical site of threat potential natin, kita mga possible na PCLD, possible makasunod sa FAR, and so far, medyo malaya pa rin, pwede ako pa yung uncertainty. And kung makasunod naman sa FAR as of now, marami pa rin sa mag-develop nito tropical threat. Okay, sa diin inidampi, Engineer Charlie, ang ina-track natin sa ninyo with the disturbance, there is sa southern Philippines or sa tunga-tunga sang Pilipinas ang iya sa ninyo location as of the moment, Engineer Charlie? Yes, as of now, basta sa monitoring na the southern part of the Pilipinas. So kung sa southern part, delikado kita dari sa Visayas, no? Based on previous experiences kung dari gani sa southern Philippines mag-originate ini mga weather disturbances, delikado kita dari sa Visayas nga maiguan, Engineer Charlie, kung makasulod gid man kag ma-develop nga isa ka bagyo. Yes, ako na mag-develop ito tropical depression, hindi rin mag-alin sa may banda sa may Mindanao, kung southern parts ng ating pusod, possible kung mga amos mga bulan, possible niya i-attract sa mga southern zone o Visayas area. Okay, with that, Engineer Charlie, salamat gid ka. Good morning sa inyo dere sa Pag-asa. Welcome, sir. May inaga sa dito. XFM Weather Update. Weather Update. There you are, latest weather update upo na Pag-asa Iloilo with Engineer Charlie Depra. May ara naman nga nagapurma nga weather disturbance tadlong sa southern Philippines dito dampi sa Mindanao. Ang delikado kita diri sa Visayas magamuna. Bangod kay may changes na bisato sa nga panahon. We are now heading towards sa ginatawag nato sa nga hangin amihan. Di kon maghangin amihan gani, ang kalabanan sini ginatulod pa idalom ang direksyon sang bagyo. So kung diri sa Mindanao maghalin, ginatulod ini sang mainit nga hangin halin sa ibabaw, resulta sining hindi sa makasaka dito iya sa ibabaw, kalabanan nagahapit kag nagaigo diri sa aton sa Visayas. We're just keep on praying kabay pang hindi kita diri maiguan sang ining nagasulod naman nga weather disturbance. Kag kabay pang ati kon ma-develop gid man into a tropical storm or hindi ganit tropical depression, ini mabiyan ma-save lang kita dari sa Visayas, labi na gid kita dari sa Isla Sang Panay. 7:34 sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye.
Para sa inyo sa mga mensahe, pwede niyo kami ma-text sa ato sa nga text hotline 0950-975-6970 or inigani pwede ninyo i-comment ina sa ato sa nga live Facebook streaming ang inyo sa mga opinion, reaksyon sa mga issues nga to sa nga nadala dari sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Sa tanan nato sa mga listeners online kag on air, good morning kag welcome na sa palatuntunan Bullseye. And isa diri sa mga natalupangdan right now. And ang Iloilo daw gina-consider ini karon nga model of the entire Philippines. As far as ang aton ginhimo, ang effort sa mga Ilonggos, ang effort sa nagkalain sa mga non-governmental organizations and LGUs. Ini agud to nga matamnan sang bakawan o kon mangroves ang bukana sa aton sini nga floodway. Ang Iloilo floodway ginatawag tani nga flood control project ang naga-extend halin diri sa Pavia pakadto mga abyan diri sa Bukanaya sa lapas sa Inguri area and Pagwa. Ini ang na-conceptualize long time ago. So no, sa statement dari kag ginpagwa nga mga reports especially from the former mayor Jerry Treñas, ini na-conceptualize kag ginamuno-muno na sa National Economic Development Authority o NEDA way back mga 1980s. Pero bangod sang kadako sang budgetary requirements nga nagapakita nga wala sang ROI, return of investment, rason nga na-delay. Several nga mga ginhimo sini nga pagtuon, feasibility study ang ginhimo hasta nga ini mga abyan napunduhan. Pinaagi sa pagpaningwa man at the time ni Senator Franklin Drilon, the mayor of Iloilo City, in coordination with our senator nga taga Iloilo City gid, Senator Franklin Drilon, na conceptualize ini in the early 2000. So madamo sang revisions nga ginhimo ang feasibility study. Sang primero damo sang kritisismo ini bangod man sang design. Pero ang feasibility study was conducted. Ini suportado sang Government of Japan through JICA or the Government of Japan at the same time. Sang contractor sini happens to be from China, amoning Hanjin. And with that, ini ginumpisahan late 2000 sang construction. At the same time, nag-incur sang dako sini nga budgetary requirements. Ang kabugusan nga budget nga nadapat sa ato sa nga Iloilo Flood Control Project or we call that as Iloilo Floodway, naglabot more or less 5 billion pesos. So if we were able to build a man-made nga floodway worth 5 billion at the time, ladies and gentlemen, kung butang lang sa insakto sini ang tanan nga mga flood control projects diri sa ato sa siyudad sa Iloilo, wala kuntani kita nagasuffer pa sa mga pagbaha dala sang flash flood. Maghambal kita nga flash flood, naga-subside man, dasig ang iya sini nga pag-subside, only that during the peak sang pagbaha, apektado sa gihapon ang iba nato sa mga pumuluyo, especially people from Lapus. Bangod kay wala pa fully ma-develop ang ginatawag ta nga Budburan Mansaya Creek. Number 2, wala pa fully kag matapos ang project diri sa Buntatala Creek. Wala pa fully matapos ang project. Dugay naman inigin umpisahan, dugay na inigin busong, dugay na inigin panumdom ang Dungon Creek nga development. And ang number 4, ang mga taga-Arivalo, ang Muhon Creek. So initanan mga biyan, 4 ka mga major creeks nga dapat ma-develop. Aside from that, may mga problema kita sa kada barangay. Ini ang angot sa kanal nga mag-drain sa tubig from every barangay pakadto sa mga main nga drainage canals. So we have a master plan before laid down by the Department of Public Works and Highways. Kapila inigin mitingan sa mga local government unit officials ta, mayors, etc. etc. Diri sa siyudad sa Iloilo. That's why nga may na-conceptualize before nga flood or if not, tawag nato sining
master plan as to the main drainage canals. Project ini sa Department of Public Works and Highways. Pero dapat with consultations sa taga-syudad sa Iloilo. Bangod kay ang data sa kada kabarangayan is with the Iloilo City Government. So may mga napurma na kag may naumpisahan na sa master plan sa ato sa nga drainage canals, mga major drainage system or canals diriya sa syudad sa Iloilo. Only that may mga reklamo ang mga kabarangayan nga ang mga drainage canals established sa Department of Public Works and Highways amo ni based on master plan, ang elevation mas mataas ang iban ikumparar mo sa mga low-lying barangays nga hindi makailig ang tubig halin sa barangay nga manubo pakadto iya sa main drainage canal bangod kay mataas. That's why nga may mga barangay gihapon nga naga-suffer. Pero dapat pangitaan ini sang medios posibles agud to nga madrain ang mga flash floods or tubig halin sa mga low-lying barangays pangitaan sang outlet. So that's a different story. But speaking about sang flooding dari sa aton and this Iloilo floodway, ini if we're not mistaken, naumpisan ini mga 2011, 2012. So mga 5 billion ang budget dari. Remember, this is man-made. In short, ginkot-kot, pagkatapos ginbutangan pensa, and then may mga relocatis. Problema nga dako at the time sa syudad ang mga relocatis. Kay dako ang gasto sa mga relocatis. Maghambal kita mga relocatis, amo ini ang naga-star sa higad sang floodway. Kundi ginplanuhan nga dira ibutang naga passes through Takas Haro pakadto diri sa may Buhang and then heading towards dito Dampi sa may Ingure area. So bandamo sa mga pamalay na dalasa. So hindi pwede nga pabayaan ang mga pamalay. So amo ning ginatawag naton nga ginpang-remove sila mga relocatis. So problema ina sang LGU, local government units, pero hindi man masarangan gid sang LGU ang paggasto para nga mahatagan sa relocation ang mga apektado sini nga mga pumuluyo. Remember, diri pa lang sa Buhang kadamo sa apektado da. Dira pa lang sa may Takas may apektado da. Dito sa Pavia may apektado man because ini nga floodway stretches up to the territory of Pavia and pakadto diri sa La Paz area. So ina tanan gin pang remove. And ang arrangement kag ang plano nga butangan sang access road ang kilid sang floodway. So dapat wala sang structure nga mag-erect kag nangatindog sa beyond sang access road. Pakadto iya sa kilid sang floodway. Kay ginsemento ang iya sini nga tawag nato sini ginreprapan. So dapat sa access road wala sa makapalapit nga structure, any structure pakadto iya sa kilid gid iya sang floodway. So amo ning madamo sa marilocatis pero nahatagan solusyon. For the longest time nga ini gin-conceptualize lang. Ini ang makapila ka beses nga gin-revised, himo ang feasibility study really to answer the needs of the time. So ining flood control project sang Iloilo City hindi lang nga masiling naton nga nangin model because we're able to solve flooding. Ini mga biyan ginatangla subong sang bilog ga Pilipinas as a model ang flood control project sang syudad kag ang floodway that extends up to Pavia because ang iya sini nga bukana na tamnan kag malapad ang nabuhi sini nga bakawan o kon mangroves. Rason niyang tubig nga ginabuga pakadto dito sa dagat between sang Iloilo kag Guimaras, we call that as Iloilo-Guimaras Strait. Hindi na pabalik diri sa bukana bangod kay ang tubig ang dalagko sini nga balod ang masagang sang bakhawan sa iya sini nga bukana. Maghambal kita nga bukana sa iya sini nga ginabugahan gid sang tubig sa kilid sang Iloilo-Guimaras Strait. So kung makita ninyo green and hektarya ang nabuhi sini nga bakawan o kon mangroves ini courtesy sa mga non-governmental organizations nga grupo sa mga concerned individuals nga nagtanom sila kag nag-ugyon sa plano nga i-reforest ang bukana sang Iloilo floodway. Rason nga
up to now we're able to realize after several years, almost a decade or more than a decade, nga dako gali ang mabulig sang ginhimo sa mga NGOs kag sang Iloilo City Government agud to ma-reforest sang Bakawan, ma-reforest sang mangroves ang bukana sang Iloilo floodway. This nangin talk of the town, ladies and gentlemen. Nang pamangkot sini, right after nga nadiskubrihan kaginhimo karon daw ginhimo nga model ang Iloilo floodway and the flood control project sa syudad sa Iloilo, now madamo na mga claimants ang credit. So sa tanan sini nga managbulig, the credit goes to you, to all of you and to all of us. Kay magluwas sina, makita naton limpyo ang ato sini nga Iloilo River, limpyo ang ato sini nga Iloilo floodway. Wala sang pamalay nga nagasarika sa kilid sang floodway. Wala sang damo sini nga mga sagabal sa ato sini nga floodway. Madamo sa mga kritisismo before ang iya sini nga design nga kuno straight kag ang current sang tubig mabaskog bangod kay diri-diritso, pero nahimuan sa disenyo sang Japanese government through the JICA and also sang kontraktor nga Hanshin. And right now, ladies and gentlemen, kada isa nga maghatag sang statement ginatira sang isa. Because the very first person nga nagpalaptaman sini was Mayor Jerry Treñas, former mayor. When gin-upload siya sa iya sini nga social media account ang drone shot nga nagapakita sa malapad sini nga nabuhi nga Bakawan. Now everybody, those nga nag-agi man sa pwesto diri syudad sa Iloilo, ano man nga posisyon, is claiming the credit. And ginatira man si former Mayor Treñas that it's as if that he is claiming the credit. Tidaway man na butang ginburaw ni Treñas da ang kredito. Diba? So, ang tanan nga nag-ambag sina, the credit goes to you. Kung hindi man kamo ma-mentionaran, kidaway man may gin-mention sa post niya si Treñas, kung hindi, kagaway man kamo ma-mentionaran, so it doesn't mean nga ginakalipatan ng kredito sang tanan sini nga nag-ambag. Agud to ma-realize naton ang malapad sini nga Bakawan, ang malapad sini nga mangroves plantation nga nabuhi na subong dira sa bukana sang Iloilo floodway. That's why, ladies and gentlemen, sa mga katulad sini, ang isa man lang diri nga to sini nga point if we continue to criticize and somehow aton sini nga tirahon ang somebody nga nag-upload sini, siguro the message is misdirected. Ang himuon ta subong is to continue the effort started by all of you. Padayunon tani. Ang problema subong amo ni. Ini na human 5 billion ang project. 5 billion. Since then, butang tabi 2016 up to 2025. Ina mga siyam katuig, pila ka bilyon ang ginhulog dari sa syudad sa Iloilo para sa flood control projects. Ini straight man-made Kita ang nagkutkot, kita nag-layout. Pagkatapos gindisenyuhan, 5 billion ang project. Pila ka bilyon ang nagtupa sa syudad sa Iloilo since then. Nga natapos ang Iloilo floodway. Kadamo na billions and billions na. Sobra na 5 billion, sobra na guro 10 billion, maybe 20 billion pesos. Ang problema lao galing is this. Wala sang coordination ang mga nagapatuman sang flood control projects. Wala sang ginatawag sini nga planning. Inigin planuhan And this is in accordance with the feasibility study kung anong disenyo kag diin paagyon. So ang problema subong, we have identified 4 major projects nga pwede makasabat flooding dari sa ato sa syudad sa Iloilo. This Mansaya Budburan Creek, this Buntatala Creek, this Dongon Creek, and this Muhon Creek. Why is it ya pinanglaptata ang mga flood control projects? So, right now, hindi naton ma-realize ka makitaan ang iya sini nga full effect. Bangod kay utod-utod. Ti kon gintingob tabi ini, kung nakaagi sa ginatawag sini nga urban planning and coordination sang tanan nga taos gobyerno, funder, congressman or congressmen, senators, or napasulod sa National Expenditure Program,
and the city government. Tani, mga biyan, and with the DPWH, why nyo ginihaw ang budget bala? Naginimo ninyo sections 1, 2, 3, 4, and 5, or what sections man ang ginbutang ninyo. Kung gintingob tabi, for example, gindevelop na ton una ang Mansaya Budburan Creek. Natapos na guro Mansaya Budburan Creek, and were able to realize sang iya sining epekto to drain flooding along that area sa Lapos District. Ang problema, ginpalihitan ta ka proyekto ang Mansaya Budburan Creek. Wala matapos. Kaya damo kuno problema because not well coordinated with the local government units. Wala gilintindihanay ang aton sininga mga local officials and the funder. Ha? Pagkatapos pinalitan pagid naton sang project, diri naman niya sa Buntatala Creek. Ti instead niya pala paron ta ang Buntatala Creek kag i-develop, ginbuhinan pang Buntatala Creek kay nga butangan naton sang bike lane, butangan naton sang ala esplanade. So nakagi ina sa urban planning, ina bala nakagi sa coordination with the city government of Iloilo. Pagkatapos ang proyekto dari sa Muhon, it didn't pass through coordination sa siyudad sa Iloilo. Titanawa bala, pila ka bilyon or pila ka milyon, almost $500 million, ang nadapat dari sa Muhon Creek. Pila naman ka milyon ang nadapat dari sa Buntatala Creek. Kag pagkatapos wala naton ma-develop ang Budburan Creek. Paano ma-develop inasang funder kag sang DPWH? Because ang marilokatisda, ang mga squatters, we call that as squatters or informal settlers, problema dapat na sang syudad nga pangitaan sang relocation sites. Ti karon kay wala sang proper and exhaustive coordination, ang natabo, gindapat lang ng project, wala matapos, kay may nagasarika sa creek nga mga structures, balay sa tao. So, tulod na ton sa syudad, tulod sang funder sa syudad, sa DPWH sa syudad, problema sa syudad, wala nyo ginkuha da ang mga informal settlers. Ang pamangkot, it passes through study and sang maidid sini nga coordination. The way we look at it, wala. That's why, nga gin-pull out na lang daan nabilin nga 13 million project of the first 50 million nga gindapat long time ago. Amo ina ang problema ta dugang dari sa syudad sa Iloilo. And we have already made an example about this Iloilo floodway. Nga ko nagahinang panay lang ang tanan. Parihos ang pag-ugyon ta at the time. Sakay Senator Franklin Drilon, ang pag-ugyon ta at the time sang mga nag-alagi dari nga mayor sa syudad started with somebody nga nag-upload sini sa social media with Mayor Jared Treñas. Kay nami ang coordination sang funder kag sang LGU officials. Titanawa ko, dasig ang paghuman kag narealisar naton subong kung ano ka-epektibo ang Iloilo floodway. Ang problema right now, kay nagamansig-mansig. Kay lain-lain karon ang ginasuportahan sang LGU officials kag sang funder happens to be congressman or congressman. Tipila ang project kagin dapat dari sa Lapos. Siguro masobra to nga sa bilyon. Sobra to nga sa bilyon, almost a billion. Pila ka ang cost sa project kagin dapat dari sa Muhon nga wala naton kag hindi naton mabatyagan ang epekto niya kay wala matapos. Kung gintingob ina kag develop sang Mansaya Budburan Creek, yun di kakakya, wala na problema si Cap Elfren Sinayo sa Mansaya. Wala na problema kung tani kag hindi na magputak ang butse ni ABC President sa Lapos nga si Kapitan Arnel Asturias. Ang problema sini wala coordination Sino dapat mag-coordinate kay sino? If we based on records, it should be the DPWH who will coordinate the project with the congressman, with the mayor, or if needed, the governor. Tun nakaagi ini sa maid-id sini nga pagtuon, pag-study, and proper coordination. Base kon information lang. Information is different from coordination. If we speak about information, padalaan mo lang to sulat. Huy Jerry, huy Raisa, kung sino man sa una, huy Jed,
Sino pa ginakagi mayor? Di, hoy, aning mansing. Ha? Kilala nyo na sila? Madapat kami sa project nga mo ni ho. Ti ang syudad ya may master plan of its own. Diba? Kag hindi pwede burawon sa DPWH, kag sa nahatag pundo nga congressman or congresswoman. Kaya nga, ang mga informal settlers, problema ina sang LGU. Diba? That must be addressed first. Paano ka kapadayon sa obra kung may nagasari ka nga structure da, kag wala ka pundo para i-relocate na sila? Ti karon nagabi na sulanay, mambal nga iyan na kay LGU problema, sala nyo na kay wanyo naging kuha ang mga informal settlers, hindi lang nga amo ng rason ni Engineeroy Pakanan. Have you coordinated well sa city government? Did you coordinate and properly talk about sini agud to masolusyonan? Wala. Ha? That's why, ladies and gentlemen, ang importante subong is coordination. Pamatsagan ko daw hindi tinyo taga-syudad. Diba? Because that's the very essence kung nga ini sila ginbutang sa poder. Agod to planuhan nila kung ano makapayo sa aton. Ang problema, ginaplanuhan na nila kung ano makapayo sa ila. Para may tudlo lang ang proyekto, wala nila ginaplanuhan. Kaya nga, kontrahan na sila sa politika. You should show respect to every political leaders sang LGU. Whomever man ang magdapat project diri. Kaya nga, may responsibilidad sila. May mga indispensable responsibilities ang mga LGUs. Titanawa subong, sa Budburan man Saya Creek, nagbinasulay na subong. Nga away matapos ina, kang may ginbalik 13 million nga why ma-spend, why magasto nga project, nga pundo, why? Nga why ma-remove ang informal settlers? Kaya sa DPWH pang hulboton da, di nila ibutang na. Because primarily, according to our laws, existing laws, iya ka LGU responsibilidad na i-identify, kag isipon, and pangitaan relocation site. Kaya nga, may government project na mag-agi diri. Did you coordinate that? DPWH and the funder? Ha? Ang naghatag pundo sang ginlapta-lapta, ginagit-lagita nga mga flood control projects, gin-coordinate yun properly sa city government para ma-identify kung pila ka mga informal settlers sa apektado sang amo na nga project. It's as if wala. Because the very classic example, amo ini ang Mansaya Creek. Ginuntatan kay may mga informal settlers. Karon nagbinasulay. Ang kapamasol, subong si Engineeroy Pakanan, hindi nyo na-remove yung mga informal settlers, paano natin patuloy yung project? Did you coordinate properly? Well, with the city government of Iloilo, whomever man nagapungko da, si Anhing Mansing managpungko da sa una, si Jed Mabilog managpungko da sa una, si Jerry Treñas managpungko da sa una, si Raisa Treñas kapungko subong, gin-coordinate yun properly to talk about problems nga ma-encounter sa proyekto. Kay nakahibalo sinadera among all local government units. Kag may indispensable sila nga obligasyon. Coordination is the very hard and the hardest thing to do right now. Labi na gid sa mga political leaders nga wala nagainog yun nanay. Sino dapat na mag-coordinate kay sino? LGU mag-coordinate kung tani sa congressman? Sa DPWH? I think it's the DPWH and the funder congressman or congresswoman who should coordinate with the local government units kay kamo ang nag-secure sang pundo tos babaw. Ha? Tikibot na lang kung kay sayang kapitan, kibot na lang kung kay sayang LGU, just like there is sa siyudad sa Iloilo, may project na galing ibutang da, and they don't know kung pila ka bilog, pila ka balay, pila ka mga pamilyang apektado sina nga dapat i-relocate. And that's the problem, ladies and gentlemen. Ha? Now, ang pamangkot sini, hindi na ta magbinasulay kung kay sino kredito. Ang maayo nga image sa project sang Iloilo Floodway, the credit goes to all of you. We knew kung sanday sino kamo. People of Iloilo City knew kung sanday sino ihatag ang kredito. Mabalaan nyo lang na sa kada eleksyon. Ha? Right now, ang dapat timuon, ang dapat yang nga diskusyonan kung
bais man subiet kun binaisay man para makakame up sang a very good plan amo kung paano naton mapaayo pagid ang iban nga mga lugar nga ginabaha diri sa syudad sa Iloilo. Ha? Sugot ka mo nga palit-palit ang project. Titanawa bala, tapos na ang term sang isa karon ka elected official, congressman or congresswoman man, wala kag hindi naton ma-realize ang good effect sa mga flood control project yang dapat diri syudad sa Iloilo. Why? Ginpalit-palit. Ginmake-upan mo diri, ginmake-upan mo dito. In the end, ladies and gentlemen, kada eleksyon, amo lang nang ginapabugal nga akon dya, akon man ran. But after all, wala sang kag hindi naton ma-realisar, hindi naton ma-maximize ang kuntani good effect to mitigate flooding diri sa ato sa siyudad sa Iloilo. We have identified 4 creeks na dapat i-develop. Ha? Di dapat mo nang ginuna kag dara naging hampol tanan. Ang gwa niya sini mga abyan, ha? Ginpalhit-palhit ta, in the end, wala kita't may natapos. Ginpangumpisahan ta, wala sang may natapos. Para i-claim, kinahanglan nyo ako ibalik sa Kongreso. Kinahanglan nyo ako pilion liwat. Kinahanglan nyo ako nga iboto liwat. Kay padayunon kanang proyekto. And that's the always reason and ginaputok sang butsi nga campaign concentration sang mga politiko labi na gid ang mga fund giver. Ha? Kaya tinabalaan ta hindi kaya niya ka LGU. Dapat somebody ang mag-workout sini agud to mapasulod sa National Expenditure Program kag kon may insertion sang makuha para diri. Ladies and gentlemen, remember ko ano kalawig agud to ma-realisar tang Iloilo floodway. According to former Mayor Treñas, started in 1986. Initanan nga plano. Ginamuno-muno kag ngasal-ngasal pa lang sa NEDA. Problema wala sang makitaan sini nga return of investment. That's why tama kabudlay ang pagpangita pundo unless otherwise nga ang nagapungko dito si Babaw kag mga representante ta nga nagauyat puyo-puyo ni Judas kag sang Pilipinas among pagpaninguha to. Tagae ako amoning kinanglanon ko to kay may flood control project kami. And thanks to Senator Franklin Drilon for doing that. And the rest of the congressmen nga nag-agi man diri sa aton sa siyudad sa Iloilo. And the mayors nga nag-alagi man diri sa aton sa siyudad sa Iloilo. Titanawa ninyo kay manami relasyon sa fund giver. And that's Drilon. And ang mga local government units and our congressmen nga nag-alagi before. And ang mayor. We were able to realize this flood control project. Kay manami ang relasyon. Tisubong, can we say that we have a very good relationship between fund givers diri sa siyudad sa Iloilo. Our 2 congressmen. No problem about Joang. Isa las laga grupo sa mga Treñases ni Mayor Raisan, former Mayor Jerry Treñas. But our congresswoman. Iyan ang mga flood control project yan pang palit-palit diri sa siyudad sa Iloilo. So that's the best thing to do. In order nga makarealisar kita sa good effect niya to mitigate flooding, pamalit-palit na to na mga projects diri sa siyudad sa Iloilo, pahat-paton ta ang bilog nga budget para nga district office ang makapabiding. Amo na ang problema nga nakitaan ta kun nga wala madugangan ang proyekto sa flood control nga narealisar ta nga nakabulig sa pag-mitigate flooding sa Iloilo City. You know, may mga tulan sa likod, mga abyan, sang tropeyo Our trophy is the Iloilo floodway. Tanawan nyo, tanan nga national media, even maybe international media, already acknowledged nga ang Iloilo City can be a model as far as construction of flood control project is concerned. Why? Because of good, harmonious relationship sa mga political leaders at the time nga nagpungko agud to mapaubra ang Iloilo floodway or flood control project. Right now, ladies and gentlemen, anong mayo nga nadulot siya sa aton subong? Sang project dira sa Mansaya, we spent 37 million for nothing. Ano nadulot sang flood control project diri sa Buntatala Creek? We spend
50 to 100 million for nothing. Anong nadulot? Sang flood control project dito iya sa Muhon. We spend almost $500 million for nothing. Ladies and gentlemen. Why? Why matapos mo? Kaya kung natapos tani, pareho sang flood control project ta, ining Iloilo floodway, di tanawan nyo bla. Almost a decade na realisan natin, insakto gali. And we have a lesson learned. Why pa kita iya maka-learn sang lesson from Narsing Monfort kay Guda? Sangin pa ubra ni Guda, una-una nga taytay nga way karsada. Anong hambal sang una? Buang si Monfort. Nagpa-ubra taytay way karsada. Anong hambal ni Monfort? Pangayuan ta budget para sa karsada. Ha? So, we were able to realize sang ginatawag naton sini nga coastal road. Ha? That extends from Iloilo City to Dumangas. And right now, coastal road is an indispensable nga karsada para ma-decongest ang traffic sa Iloilo City, sa Liganes, kag sa Zaraga. Pakadto sa Dumangas. And now, we were able to realize nga si Monfort gali may foresight. At least may foresight. Ha? Tinghambal sang unang iba na kasiring. Hambal ni Senator Miriam Defensor Santiago, damo ka proyekto, damo ka man kickback. Hindi tanay pag-istoryahan ng kickback. May proper nga tiyempo para istoryahan ng kickback. What we are saying is, ang proyekto dapat may insakto nga plano, ang proyekto dapat naka-coordinate sa mga concerned local government unit officials agud to nga mas makasabat sang kinahanglanon sang tagsa ka LGU. Ha? That's why nga, may plano man ang syudad mo based on its master plan. May plano man ang isa kag isa, but whomever man ang magdapat sa proyekto sa isa ka local government unit parehas diri syudad, dapat nga ini in harmony with the master plan of Iloilo City. Kiti we have a master plan diri sa syudad sa Iloilo para iya sa drainage, para iya sa pagsabat sang flooding, and we have a master plan. Ang tawag naton sini gani urban planning, kag dira nasandig ang master plan. Ang pamangkot sini ang mga flood control projects nga gindapat ta diri sa syudad sa Iloilo nakaagi ini sa maidid nga pagtuon. For example, the likes of a feasibility study nga kon amoning himuon ta dira that could answer sang flooding, to mitigate flooding. Diba? That's why nga dapat nag-agi sa maid-id sini nga consultation and maid-id nga coordination. Otherwise, mansig-mansig. Tikon magmansig-mansig kita, anong pulos sang nagapungko sa isa ka local government unit, for example? Ha? Basta may hatag lang ko si imo? Do parehas na nagabulong kita masakit? Sakit ulo mo, gali kay, dehydrated ka. Tapos anong himuon? Tagaan ka lang sang pain reliever? So you need to answer the cause of the problem. You need to cure the cause of the problem. Ang pain reliever is just for temporary relief. But, ang problema yagali is dehydrated. Paimnon mo siya electrolytes. See? Di na mas mahal, electrolytes or pain reliever. Ha? Di na mas long-lasting effect. Pain reliever or electrolytes. Ha? Kung paimnon mo sa electrolytes, makuha ang iyang sakit sa ulo, ini na. Not until nga dehydrated sa liwat. Pero kung paimnon mo lang sa pain reliever, kuha lang sakit sa ulo ya, pero dehydrated sa gihapon. And other medical conditions may arise. Amo man sa project dari sa ato sa siyudad sa Iloilo? Ha? Ang problema sini, ladies and gentlemen, again, kay ginapapolitikahan ang proyekto dari. Okay gina nga mamulitika kamo kag i-claim ninyong kredito. People of Iloilo City knows kung sino ka kag sino ka mo. Let the people of Iloilo City judge kung kay sino ina nga kredito dapat magkadto. Ha? Ang problema sini kay you need to be acknowledged always. Imuran, iyana, akenran. Ha? Amo nang problema eh. We have that kind of mentality nga dapat madula na sa aton.
diri sa syudad sa Iloilo. May nabilin pagali nga lahi sang political leaders kita may amo na diri sa syudad sa Iloilo. Ang problema sini kay nangin willing victim ang mga taga DPWH because of, well, again, separar naton sa kickback issue. Ano pa bi ang inyo sinadera? Ha? People from the DPWH labi na sa district office, sa Iloilo City District Engineering Office. Hindi kita engineer. Hindi kita mga biyan eksperto. What we are saying is practical nga solusyon to every problem. Kay pareho sina, may palatindugon ikaw nga kamalig, pero dapat mo i-repair ang imo balay. Kinanglan mo isla ng bilog nga atop sa balay. Kaya nga gatululo. Pero may patindugon kang kamalig. Anong plano mo? Pili ka din unahon mo kamalig o kon atop sa balay mo. Kung may budget ikaw, nga para lang makaigo sa atop sa balay, or if not, equivalent to that, makapaubra ka kamalig, anong imuon mo? So it's up to prioritization. Consultation is needed. Coordination is needed among members of the family. Di unahon ta, di na mas kinanglan ta, kamalig or islantang atop sa balay ta. Kaya ang budget sa atop sa balay ta equals kamalig. Tikon magdesisyon karon ng tanan para nga matawhay pag sinalayo ta. Unahon ta atop sa balay, paubra tanan ang atop sa balay, kamalig will be funded later. Diba? So talunsay pangabuhi mo kay wala gatulo na atop sa balay mo. Pero kung paubra mo lang tunga sang atop sa balay mo, kay ginpaubra man tunga sang kamalig, paano mo istaran ang tunga sa kamalig? Paano mo istaran ang tunga lang sa balay mo, ang mahi, ang atop, ang pihag gatulo? Amo na kakatabo dari sa ato sa siyudad sa Iloilo. Ha? So dapat mag-agi again sa consultation, mag-agi dapat sa proper coordination para maplano ano ang priority sang syudad. Ano ang dapat unahon sang syudad based on its master plan. Ano dapat ang himuonta based on experts. Ha? Ano dapat ang design? And we go to the DPWH. Because they are the experts. Sa construction kapareho sini. Diba? Ang problema, nakaagi sa amo na nga proseso. Ang mga projects na dari sa siyudad sa Iloilo, allows. Why? Para lang nga maitudlo, aken ran, aken dia. Para sa masunod nga eleksyon. So right now, ginabangigan ta. Nga ang isa tirahon niya, ginburaw ni Jerry Treñas ang kredito. Daw ay man mabutang da sa post ni Mayor Jerry Treñas, ginburaw yung kredito. Ha? Abi, check tabi katropang John Raybe. Daw ay man ginbutang da, nga ginburaw yung bilog sining ang kredito. People of Iloilo City knows. Kung kay sino ina dapat i-credit da, ang kita nagasiling, it should not be Mayor Jerry Treñas' efforts alone. And people of Iloilo City knows that. Lakip na dira, ang effort man ni sino? Effort ni Senator Franklin Drilon and the rest of the city officials kadagalagi da. Nga nagsuporta sina. Nga nagpaninguha agud to nga mapatapos pagid na. Kag nagdevelop pagid sina, kag nagpananom dira. Hindi nyo na pag-uun nga mga city officials nga nagalagi. Kaya nga, dako ang ambagda sang mga non-governmental organizations para nga matamnan ina dara bakawan, matamnan ina sang ginatawag naton sini nga mangroves. Nga amo na nakitaan sang mga iban nga members of media. Diba? Amo nang nakitaan nila kung nga ang Iloilo City right now daw gina-consider nga model as far as construction of floodway or flood control project is concerned. Di kung gusto ninyo i-grab ang credit, gusto ninyo ipa-credit, gusto ninyo nga kuhaon ng credit, gusto ninyo nga maminsuran that the credit also goes to you, post mga mong social media nyo Diba? Nga under my leadership, pinaubra ko kag pinatamnan ko da sang Daisy. Nga under my leadership, pinatamnan ko ina Rose. Nga under my leadership, pinatamnan ko ina dira sang Dahlia. Nga under my leadership, pinatamnan ko ina dira sang Alosiman. Ha? Post it sa tanan sini nga mga nag-alagi kag incumbent public officials. Pero ang mga non-governmental organizations, hindi nyo paglipati ang mga every individual nga nag-effort agud to buligan ang local government units. Hindi nyo pagkalipati. Amo nang ginatawag nato sini nga
cooperation, coordination, up to execution. Ha? Hindi lang sa planning, hasta sa execution. With due respect to people of the local government unit, just like there is sa siyudad sa Iloilo. Ha? Ang problema sini, we do understand. There are those who are presenting plans in order, mga abyan, ma-mitigate ang performance. Buta malong sini mapahina ang performance. There are those who made a plan agod to nga mapaayo pagid ang performance. Ti ang duha nga ina, mga abyan, nagadepende sa imong posisyon. Are you with the leadership of Iloilo City or you are against the leadership of Iloilo City as far as your political group is concerned? Anong post ni Mayor Treñas way back sang November 5? Nyaluyag ko lang i-share liwat ining aerial shot sa malapad nga mangrove areas sa coastal sa syudad. Nangin proteksyon naton sa tion sang kalamidad. This mangrove area is a product of natural colonization made possible by the availability of soil deposits from the City Flood Control Project. Over time, this site evolved into and continues to grow as a significant mangrove patch for Iloilo City. Dominated mainly by Avicennia marina, api-api, it now plays a vital role in climate change adaptation, carbon sequestration, biodiversity enhancement, and the delivery of essential ecosystem services that benefit the city and its people. We must protect this natural asset as we confront the growing challenges of climate change. Mangroves have been nature's fortress for our coastal communities, shielding them from flooding, erosion, and pollution, while providing critical habitat for wildlife and contributing to climate mitigation. In my years of service, I have witnessed how safeguarding such ecosystems ensures not only environmental health, but also the well-being and livelihoods of every Ilonggo. Preserving this mangrove stand as a promise to future generations that Iloilo City will continue to uphold the delicate balance between progress and preservation. To all the team behind the success, to all partners and the private sectors who contributed to maintaining this green space, madamo gid nga salamat. This only stands as a testament to our shared commitment to nurture, protect, and grow together bangod ang syudad nga nagaulikid sa palibot sa dunang manggad amuman ang syudad nga nagakabalaka sa tagsa-tagsa. So did Mayor Treñas, former mayor of Iloilo City, grab all the credits? No personalities mentioned, only groups and sectors. Just like partners, to all partners and private sectors who contributed to maintaining this green space. We are not defending former Mayor Jared Treñas. What we are saying is, ang problema sa aton subong, kay nga gusto ta sa post ni Treñas, basi gusto ta nga mag-appear gid ang pangalan ninyo. Nga through the effort of, this is a generalization of what we call as cooperation. Ang pagkooperar sang tanan sa isa ka mayad nga proyekto. Ang epekto sang ginatawag sini nga cooperation and coordination, coordination and cooperation. Nga, di ko nagbansig-bansig lang kita tanom. Di taton magtanom tos bukana, dito taton matanom karon sa may Santo Niño Sur kag Santo Niño Norte. Kaya why coordination? Diri taton niya nagtanom sa Liganes. So ma-realize naton ni sa bukana, sang floodway? Hindi. But proper coordination were made and cooperation was shown sa sining pictures sang aton sining nga mangroves plantation sa bukana sang Iloilo floodway. Or we call that the Iloilo Flood Control Project. 818 sa ato sining nga pagparagad sa palatuntunan bullseye. Ginadulong sa inyo sang Santon Gold Coffee Mix, ang kape nga may collagen kag may glutathione. Naga-detox sa ato sining nga nawas. Madamo kita sa makuha sining nga mga nutrients because may mangustin, may ampalaya, may malunggay, may garlic, may spirulina plus collagen nga nagabulig pa firm sa ato sining nga panit. And ang inyo sining nga kape kon mga pika mo, make sure to maximize the worth of your money.
Nang damo ka mo makuha ka benepisyo, Santon Gold Coffee Mix. And then, we have another coffee that could answer the need sa mga tiyempong hindi kita makapainit so that makaproduce kita sang vitamin D para hindi magabok aton tulan kag makabulig agud to magnami ato sining digestion. Amo ina ang mabulig sang vitamin D for our digestion kag magpabaskog sa ato sining tulan. So makuha tayo na sa vitamin D sa silak sang adlaw, gina-process ina sa aton panit sang aton lawas. Pero ang problema pareho subong kay nagagom-gom wala init. So dapat may supplement kita nga vitamin D. Makuha naton ina sa premium D3 kay nga may VCO, may malunggay oil kag vitamin D3. Amo ning ginatawag naton nga let us all taste the power of the sun in a cup sa premium D3 coffee mix. Kaya sa cup sa inyo sa nga kape, ang premium ang vitamin D through the premium D3. Nami pa siya ang sweetener ya stevia. Ang stevia is the recommended sweetener para sa mga diabetic kag conscious sa ila sining blood sugar level. And para makompleto ang tanan, para nga kung magpangapi ka mo, especially kung weekend, talilingob ang bilog ng pamilya, ang makabatan can join with you nga nagapangapi, sila pwede kainom Santon Plus Coffee Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix, ang kape nga wala caffeine, ang kape nga wala coffee beans, kaya ang unod is moringa powder, soya powder, and mangosteen powder. Makabulig ini sa pagbalanse sa hormonal imbalance sa mga kababainhan bangod kay may isoflavone ara sa Santon Plus Coffee Mix. Pati mga kabataan pwede kainom kay wala caffeine, wala coffee beans. Ha? Makapa-activate ini sang brain function sa mga kabataan kay may lecithin kag may isoflavone sa mga kalalaki ng para makalikaw sa paghubag sang prostate. Kay may isoflavone. Santon Plus Coffee Mix, Santon Gold Coffee Mix, kag Premium D3 Coffee Mix. Initanan, produkto sang Yes to Health Incorporated, mabakal sa suki niya mabutika kag pharmacy manapit sa inyong lugar kag sa clinic available ini sa Yes to Health Wellness Center sa Ayang Building, Yulo Street atubang sa Midtown Hotel. Libre dirang konsultasyon, bukas ang clinic from 9 o'clock in the morning. It's already 8:21 in the morning. Time check na dulong sa inyo sang Windsor. Play and win sa windsor.ph. We'll be back sa dugang sa mga balita kag informasyon sa ato sa mga pagpangaragad. Please stand by. XFM. XFM. Yes to health. Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Magandang araw kaibigan at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy at Doctor of Naturopathy. Ang katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sikreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. The Secret of Health. Kayo ba ay madalas na tinatamaan ng ubo, sipon, lagnat at iba pang mga simptomas ng impeksyon? Palakasin ang resistensya ng ating katawan. Uminom araw-araw ng Santon Plus Gold Herbal Capsule. Santon Gold Live Testimony. Ako po si Rodelyn Tacoya. Ito po ako sa Singapore, 35 years old, from Iloilo. Nung una, pamit ako ng Santon Plus Gold. Maganda siya, epektibo. Nawala yung ubo ko. Namuhay ang kapatid ko. Nagpabili akong Santon Plus Gold kasi maganda. Nawala yung ubo ko kasi may historya kasi ako sa baga. 2 months ako nag-take. Nawala yun. Marami kayo naghahanap sa abro. Tuloy-tuloy nang nilang pag-iinom. Kita nilang epektibo ng Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mabibili sa inyong mga suking butika. The Secret of Health. Isa sa sekreto ni Nanay ay ang araw-araw na pag-take ng Santon Plus Gold. At sa 2 buwan na pag-inom niya ng Santon Plus Gold, nawala na ang pabalik-balik na ubo at makapit na plima. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold Herbal Capsule na nakakatulong sa ganitong sakit? Ang Santon Plus Gold ay nagtataglay ng bioactive compound na saponins. Ang saponin ay nagtataglay
nagtataglay ng antimicrobial properties na nagbabantay sa inyong katawan laban sa mga fungi, bakterya at mga viruses. Kasabay dito, mas pinapahusay nito ang immune function sa pamagitan ng pagpapasigla sa paggawa ng mga T-cell. Bukod pa rito, kumikilos sila bilang mga antioxidant at nag-aalis ng oxidative stress. Bukod sa saponins, ang Santon Plus Gold ay nagtataglay din ng powerful bioactive compound na triterpenoids na nakitaan din na mayroong antiviral, antibacterial at antimicrobial effect. Resistensya ng katawan ay patatagin. Ugaliing uminom ng Santon Plus Gold araw-araw. Santon Plus Coffee Mix. Ako nga pala si Mark, isang call center agent. Katuwang ko sa araw-araw na duty ang Santon Plus Coffee Mix. Di ako nakakaramdam ng antok at pagod. Always akong alert. Try niyo ang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Santon Plus Gold. Alam nyo ba na ang pag-inom ng healthy coffee ay nakakapag-stimulate ng ating happy hormones? Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng healthy coffee ay nakakapagpataas ng antas ng ilang brain chemicals gaya ng dopamine at norepinephrine na nagdudulot ng masaya at nakakatuwa na pakiramdam. Kaya hindi maitatago na tayong mga Pilipino dahil sa hilig natin sa pagkakape ay nagiging likas na natin ang pagiging masiyahin. Ugaliing maging masaya, ugaliing uminom ng Santon Plus Coffee Mix. At kung pangdagdag energy naman ang hanap mo na kape, nandito ang Premium D3 Coffee Mix. May vitamin D3 ka na at may mangosteen extract ka pa. At siyempre, pinatamis din ito ng stevia. Kaya saan ka pa? Mag-Premium D3 Coffee Mix ka na. Pangangati, pananakit ng mata at panglalabo ng paningin? Mag-Vision X Plus Soft Gel Capsule. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na may taglay na lutein, isang napaka-epektibong antioxidant na nakakatulong sa problema sa mata. Dinagdagan pa ng beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Kaya naging mas malakas na suplemento para maiwasan ang panlalabo ng paningin. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na sadyang ginawa para sa mata. Mabibili sa mga butika. Sa makabagong panahon ngayon, marami na ang mga bagay na makakapagpalabo ng ating mga mata. Tulad ng blue light mula sa mga screens and monitors, sobrang exposure sa UV rays dahil na rin sa tinatawag na climate change. At ganoon na rin ang sobrang lakas na liwanag ng mga artificial lights mula sa mga bombilya ng mga ilaw. Lahat ng ito ay maaaring makapagdulot ng masamang epekto sa ating mga mata, lalo na kung tayo ay hindi umiinom ng Vision X Plus Soft Gel. Ang Vision X Plus Soft Gel ay mayroong lutein at zeaxanthin na nagpapanatili ng healthy na makula at retina na siyang responsable sa maayos na paningin. Huwag hayaang masira ang ating mga mata. Ugaliing uminom ng Vision X Plus Soft Gel araw-araw. Uulitin ko po para makaiwas sa mga impeksyon. Araw-arawin ang pag-inom ng Santon Plus Gold Herbal Capsule. At para mas masaya at kumpletong araw, huwag pong kalimutan ang pag-inom ng healthy coffee, ang Santon Plus Coffee Mix at Premium D3 Coffee Mix. And of course, mas buo ang maghapon mo pag healthy ang paningin mo. Kaya huwag kalimutan mag-Vision X Plus Soft Gel araw-araw. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy, nagsasabing you can never say yes to everything, but you can say yes to health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kang XFM. Libo-libong pa-premyo. Tipuna na ang gitpamakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa-premyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. May nagdaog na sa Gold Eagle Beer Premyo sa Tansan Promo. Si Rizalyn Balasoto, 43 years old, sang Barotac Viejo, Iloilo City, ang isa sang nagdaog sang 5,000 pesos. Siya ang nagbutang sang isa katansan sang Gold Eagle Beer. Bantayan ang listahan sang iban pa nga nagdaog sa Facebook page sang Silinga Estasyon sang Radyo. Base ikaw nang masunod nga lucky winner sang 5,000 pesos. Tawagan ang bilog nga tropa kag barkada kag mag-enjoy sang sinadya nga pa-promo sang Gold Eagle Beer sa Grand Draw. Dili may chance ka na magdaog sa mga gamit sa balay, mga gadgets kag mga grocery package. Hindi na magpaulihi sa Gold Eagle Beer Premyo
papremyo sa Tansan promo. See posters for details. Promo secured from January 27 to December 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0052, series of 2025. Drink responsibly. Mga katropa, ang mga kapatid natin sa Cebu ay nahaharap ngayon sa malaking hamon sa buhay matapos ang delubyong dulot ni Tino. Sa ganitong pagkakataon, kailangan nila higit kailanman ang ating tulong. Ang XFM ay tumatanggap ng anumang donasyon para sa mga pamilyang apektado. Pagkain, malinis na tubig, mga damit, pati na rin cash na magagamit nila para sa bagong simula. Pwede niyong ihatid ang inyong tulong sa pinakamalapit na XFM station sa inyong lugar. Let's heal together. Let's help Cebu. Caring effort to build up. Cebu XFM Katropa. Katropa sa mga biktima sa Cebu. Santon Gold Live Testimony. Juanita Badaho. Masakit ang katawan. Tapos laging namamaga ang binti ko. Subukan ko Santon Plus Gold. Eliminate na yung headache ko. Body pain. Meron yung pamamaga ng binti. Mabibili sa inyong mga suking butika. Evergreen Herbal Capsule. Kang subong aton pamatian ng isa ka testimony nga nagapamatuod sa kaepektibo sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Violeta Susbilia Hintil, 56 years old, sang barangay Tabuk Suba, Haro, Iloilo City. Umpisa nga nagtumar ako sang Evergreen Herbal Capsule, nagnubo na ang akon nga blood sugar. Madamo gid nga salamat Evergreen Herbal Capsule. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Mabakal sa mga butika. Santon Gold Coffee Mix. Si Stephen, isa ka office manager. Damo na ako natilawan nga kape, pero lain gidyang sabor sang Santon Gold Coffee Mix. Ang iya nga katamison, ang iya nga kaisog, kag ang iya ka aromatic, manami gid sa akon panlasa. Santon Gold Coffee Mix lang gid ang ma-recommend ko sa inyo. Mataas ini sa antioxidant properties. Sila sang mangustin, moringa, spirulina, garlic, kag may collagen pa kag glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Sa mga butika. Suwabe ang aroma. Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang lasa. Magaan pa sa bulsa. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Mapibili sa mga butika. Evergreen Herbal Capsule. Kang subong aton pamatian ng isa ka testimony nga nagapamatuod sa kaepektibo sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Joanne Yergos, 43 anyos, sang barangay Embicano, Baharo, nanay sang duwa ka kabataan. Hindi normal ang akon nga blood pressure, gani naisipan ko nga magtumar sang Evergreen Herbal Capsule. Nagbalanse na ang akon nga blood pressure. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Mabakal sa mga butika. Vision Next! Marami na ang natulungan! Mag-iisang buwan na. Masyadong maraming liwanag ang aking nakikita kapag nasa kalsada at kapag nasa traffic. Sabi ni Kuya, sign daw yun ng may astigmatism ako. Kaya sinubukan kong uminom ng Vision X Plus Capsule. Napansin ko, after 3 weeks, ang maganda na ang paningin ko. Nawala na yung mga anino ng liwanag kapag gabi. Aileen nga pala, 27 years old, from... Vision Next! Epektibo! Subukan mo rin! Vision X Plus. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Habang nagkaka-age tayo ay rumurupok din ang ating bones. Buti na lang madali na lang itong iwasan ngayon dahil sa Premium D3. Nakakatibay siya ng buto at nakaka-healthy din. Premium D3 ay pinapainom namin kay Lola everyday. Kaya tignan mo naman, alert na alert palagi. Try niyo rin. Premium D3, ang mas pinalakas at mas pinaepektibo dahil sa VCO at moringa oil. Mabibili sa mga butika. Pare. Psst. Pare. Oo, ikaw. Gusto mo bang ibalik ang dati mong lakas? Yung konting kembot lang ay tigasin ka na instantly. Subukan mo ang Turbo Dietary Supplement for Men. 100% safe and effective. Turbo para sa lalaking tigasin. Subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap. Nakatutulong para maiwasan ang pagkudubot ng balat, dala ng stress. Para sa bata at preskong kutis. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili
mabibili sa malapit na butika. Sa Arena Plus, mapapanood mo na ang favorite sports mo anywhere, anytime. Maging updated sa bawat galaw ng laro. Suportahan ang iyong favorite team and go all in. Join the Philippines' best sportsbook at arenaplus.ph. Awarded by Sigma Awards 2025. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Santon Gold na yan, nararamdaman. Kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Santon Plus Gold lang ang aking iniinom araw-gabi. Marami tong sangkap na sakin ay waging-wagi. Spirulina, mangustin, garlic at ampalaya. Malunggay na, napakarami pang dalang sustansya. Panay ka iwas sa sakit pero palaging nahihilo. Di ka makaiwas, dagdagan mo pa ng bisyo. Di ka natatablan yan, gamitin mo lang ang Santon Plus Gold. Siguradong tanggal lahat ng iyong nararamdaman. Mabisa gamit ko ito, nakakagaling pantanggal ng ubo. Kahit anong tumor sa katawan mo, kaya niyang tunawin gamit ang Santon Pari ko. Subukan mo na lang kasi ito, siguradong giginhawa pa ang pakiramdam mo. Kaya't mag-Santon Gold na kung gusto mong healthy ka. Halika't ako'y sabayan. Kung gusto mong gumaling ka, kahit anong sakit pa, ito ang tanging paraan. Santon Gold na yang nararamdaman. Kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ay, ako si Dan, isa ka professional boxer. Sa adlaw ng training, hindi ka malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatip ang akong dalisa. Sister Pain para dire-diretso ang training. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol Iloilo, alas 8:36. Bullseye. Padayon sa ato sa ring nga pagparaga diri hapon sa panatuntunan Bullseye. Good morning kay Bongbong Terotso. Siya good morning katropan Josel gainulan sumuaga pa. Oo, nabago lang gid naguntat man ang pagpulo panaliti diri karon sa may broadcast center sang XFM Iloilo. Sa kay Angelo de Monteverde, good morning. Kay William Dakinan, nya idol mayad nga agan. God bless, salamat. Sa kay Ria Lial, nya good morning katropan Josel, and God bless you always. Salamat gid kag sa pamilya Lial dara sa Haniway and Lambunaw, good morning. Sa kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, good morning Sir Josel, God bless you always, thank you. Sa kay Lucille Capio, siya mayong aga, XFM staff. Katropan Josel, shout out liwat sa tanan nga taga Leon kag sa kabugusan sang Iloilo, watching from Hong Kong. Sa kay Lucille Capio, good morning. Kag sa mga taga Leon, sa pamilya ni Lucille dara sa Leon, good morning gid. Sa kay Ma'am Idna Puray, good morning. Hamba ni Lucille Pagiday. Susan, mga OFW dari sa Hong Kong, stay tuned lang kita sa XFM para makabalita sa aton syudad. Salamat gid sa kay Lucille. Siya maayo kay naghukaw na ang ulan, katropan Josel. Dari sa Hong Kong medyo makulimlim ang panahon. Medyo matugnaw na winter is waving. Ba? Katilaw ka mo na winter sa Hong Kong, ha? Sa kay Apple Tabanda, good morning and thank you for listening. Sa kay Ma'am Mary Ricabar, thank you.
for listening. There is sa Florida, USA. Sa kay Pastor Rosendo Dolendo Mihi kay Pastor Bols. There is sa Baptist Student Center La Paz niya. Good morning, sir. Blessings to you and your family. Sharing these verses of the day from 1 Corinthians chapter 13 verses 6 to 7. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. God bless everyone. Thank you, ha? Sa kay Pastor Rosendo Dolendo Mihi sa Baptist Student Center La Paz, and sa mga taga Baptist Student Center La Paz, thank you for listening. Amba ni Ma'am Mary Ricabar, good morning gid and happy Tuesday sa linya katropan Josil. Salamat gid Ma'am Mary. Sa kay Emily Alteliero dara sa Haniway, kamusta nang Haniway Emily? Good morning gid. Kay Ma'am Eunice Gumban, good morning sa linya happy Tuesday. Sa kay JLC Caro, siya good morning katropang Josil, happy Tuesday. Good morning, niya mainit na. Sa kay Mr. Perfecto Franco Jr., good morning, niya katropan Josil, more power and God bless. Salamat. Sa kay Tukayo ko Josel Gatoteo, good morning, niya katropang Josel Katukayo. Pasalamat kita sa maayong at tiyempo ginhatag sa aton sa makaako. God bless us all. Salamat. Sa kay Jonel Espanyola, good morning sir. Shout out sa Espanyola family sa Mandurriao, upod kay Inday Pula. Good morning, gid. Sa kay RV Chris Caceres, good morning siya katropan Josil. Sa kay Romy Talite Pedregosa, sa Sir Josil, good morning. Pangapita Premium D3 Coffee Mix. Thank you gid kay Romy Talite Pedregosa. Sa kay Sherwin Marco Wi, good morning. Hamba ni Romy Talite Pedregosa ay katropan Josil, amo na nga wala sila ga-coordinate sa local government. Ang ginaobra nila, once na pumalpak ang ila project, kapag gwa ang baho, itudlo sa lokal, daw mo nang gagwa eh. Sila nga effort man ni Kong Gonzales Jr. before katropang Jose Loho, gani. Nakagi man si Congressman Raul Gonzales Jr. Gaan man credit ang NEDA, niya kag DNR. Sila nga katropang Jose kung pagpaubra kang project, dapat may study gid, hambal ni Romy Pedregosa. Verbal proposed project, meeting all people involved. Number 3, planning. Number 4, public consultation. Number 5, check and inspection. Number 6, study sa project. Number 7, effects ng project. Number 8, coordination to local government agencies. Number 9, pag-approve sa proposed project, provide all documents, permits, and certification. Tidaw kahibalo pa ya si Romy Talite Pedregosa sa mga kapariyos ini. Ang problema, subong galing kay ti mansig-mansig eh. Ambal ni Bao sa kay classmate da, miyembro sang Forza Assault Team aral sa tawagan ni Europe. Sa kay Mary June Ricabar Lamak. Siya salamat gid sa pag-intiende sa tanan. Well said. Thank you, ha. Kag sa tanan niya miyembro sang Forza Azul Team, good morning. Sa kay Franz Bracamonte Pareño, good morning katropan Josil. Watching live there is sa Navais Mandurriao. Sa kay Antichin, kay Jean Agabi Zambra. Siya mayong aga sa tanan na halong lang gid permi. Thank you. Sa kay Celsa Balenia Malones, good morning gid. Sa kay Ma'am Kizona Ramen, good morning katropan Josil, kag sa tanan kay Miga Eunice, kag kay Ma'am Aloha, good morning. Thank you also Ma'am Kizona, ha. And also sa kay Glenn Amoroso, good morning and thank you for listening there is sa XFM. Well, sa ato siring pagparagad sa palatuntunan Bullseye, we have this flash report. XFM Flash Report. Flash Report. Dali lang gid kay bago lang gid nagmuris na gato siring panahon bala, daw nagsiga ng init bago lang gid diri sa siyudad sa Iloilo. May sunog nga natabo sa barangay Nanga, Gimbal, Iloilo. XFM Flash Report. Flash Report. With katropang Mario, Dol, please proceed, Dol. Katropang nag-responder na ang makatapos ang Bureau of Fire Protection sa call-up nga sunog sa barangay Nanga sa Banwas ng Gimbal. Ongoing pa, katropang Josel, ang fire call. As per information nga nakuha naton and base man sa Facebook Live nga nakuha naton nagikan sa kay Jets Sarmiento sang barangay Nanga sa Banwas ng Gimbal. Balay ang nasunog, katropang Josel. Ongoing. Ang nanganin, di ba, along the highway ini katropang Mario? O, kung di kita magsala, ang Nanga
before sang Banwa, before sang Banwa, before sang town proper, sang Banwa sang Gimbal Katropan Josel. So try pa naton nga makakuha sang dugang sila nga detalye, may kang tanan sa siling sunog nga nagluntad, subong gilang nga aga and ongoing pa as per information nga nakuha nato nagikan sa aton sila nga source sa Katropan Josel. Residential ini Katropa Residential, Mario. yes. Ang problema sini kay daw naga-iniping-iping ang balay based man sa video provided to us. Yes, ang balay Katropan Josel made sa mixed materials. May concrete and mayara sang light materials sa Katropan Josel. So nakita naton dako ang kalayo nga nagaluntad do sa nalikod nga porsyon isang balay ang kalayo Katropan Josel. Pero ginatry pa naton nga maka-establish kita sa dugang sila nga mga information sa siling nag-post sa Facebook as to kon ano na ang status sa siling sunog nga natabo siligid lamang nga aga. Daw annex ini Katropa Mario sa aton la daw kulokamalig. Sang mayor nga balay. Ang kulokamalig amo ini ang or old structure amo ning nasunog kag amo ning ginalamon sang kalayo subong. Ang problema kon maglaton sa ila sini nga main house sa mayor nga balay. Okay, nakita naton gani nabatian naton sa audio sang nagpost sini sa Facebook nga ginapangamuyo ya nga tani hindi lang makalabot sa ila. Balay bot silingon nga iping-iping ang mga balay kag nakita naton nga wala pa sang fire truck nga nakaabot no sa pagkuha sa sining video pero as per information nga nagresponder na ang makatapos ang Bureau of Fire Protection. Actually sa likod ini sang daw structure sang main house sang nagpost ni Katropa Mario sa nagsend man sa ato sang video. Dito sa likod nga portion pag ini sang structure nila subong ining daw tawag nato sa old structure dito gid ang dako nga kalayo. Yes, kay daw made of light materials. Ang nakita naton sa video Katropan Josel. Kaya nagabulubas siya, isa lang katawo ang ginadalaya is balde lang. Tika dako sang kalayo, yun ang kung dako ang kalayo Katropa Mario, kagamay man lang ang volume sa tubig ay nasabyan mo, daw gatong pagani na mo. Yes. Amo ni ang makita naton ang sitwasyon sa kalayo, dako ang kalayo Katropan Josel kag ang diri nga ang balay ni nga may pinta nga color green, made of light materials man siya pero daw may mix siya nga concrete. Semento. Pero ang sa likod gidya amo ni ang lunsay light materials Katropan Josel. So i-try naton nga makakontak dugang sa makatapos ang Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Gimbal ILOILO. Ini si Katropang Mario Hilonggo, XFM News. XFM Flash Report. Flash Report. Dari si Katropa Mario Hilonggo for this flash report. May sunog sa barangay ng Gimbal. As what you can see sa ato sining live feed provided to us nga video, gapangayo sila dito sang assistance kay ang kalayo kung makita naton based man sa ibwal sang kalayo kag sa aso nagapuok kag malapit na lang sa balay gidya sang nagpost sini sa barangay nga Gimbal Iloilo. XFM Flash Report. Flash Report. Standby kamo for more updates sa dari gihapon sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. And sa dugang pagisining balita sa ato sa nga pagparagad, hopefully we can get into the line of our city disaster Risk Reduction Management Office. Pinagi kay Mr. Darwin Papa kahapon nag-meeting and by online nga press con ang CDRRMO agud to discuss ang mga plano sang city government sa mga napiktuhan sang bagyo nga si Tino and gindugangan pagid sang bagyo nga si Uwan. And na-notice diri kay ang mga evacuista almost amo man na sila gihapon. Ang mga evacuees sang bagyo nga si Tino are almost the same sa mga evacuees sang bagyo nga si Uwan. In short, halos naghalin lang ini sila sa isa lang gid ka lugar sa duha ni ka nag-agi nga bagyo. In short, na-identify na ni sila nga naga-star sa mga danger zones. So, ang pamangkot subong is kung ano ang plano sa syudad. Kaya almost amo manigihapon nga mga residente, amo manigihapon nga mga pamilya ang nagabakwit kung may ara sang threat sang bagyo dari sa aton sa syudad sa Iloilo. So, kung sila man lang gihapon, in short,
the city government must do something agud to ma-address ini sila. Isa diri sang dako nga plano, we do understand this will incur dako nga budget amo ang relocation. Kuwaon na da sila sa danger zone and then i-relocate. Pero again, this will incur sang dako sini nga budget. We don't know kung kaya sang syudad ina kag may bakante pangaluteng syudad para sa mga evacuees. Kay do gagutok ng syudad subong. Do damo pa gani ang lote sang provincial government diri karon sa syudad sa Iloilo sang sa lote nga available sa city government. Mahal ng malute diri karon sa syudad sa Iloilo. Kay kadabanan sini sila nag-star sa higad sang baybay, which is ining lugar iya pa ni sang gobyerno man but danger zone. Based man sa categorization, delikado para sa mga individual, pamilya nga mag-star dira kaysa masami sila permi ang mga listed evacuees. Kung magpatuman sang preemptive evacuation, mandatory evacuation, and if ang sitwasyon demands nga ini sila mapilitan nga mag-evacuate. Ang pamangkot sini, ladies and gentlemen, sa manahalitan, agi kaghalin kita kay Tino, bagyo nga si Tino, ang sa kay super typhoon nga si Uwan. May mga nagkala-damage nga mga balay. Almost ang na-damage kay Tino, sinugpunan pagid ni Uwan, ang guba na ginuba pagid. Ti kundi nagdako pagid ang guba sa mga pamalay. Ang report nga baton to sini nga gina-utilize na karon sa city government, ang ila sini nga quick response fund halin niya sa calamity fund. Now that the entire Visayas and Mindanao was placed under the state of calamity for a year by no less than the President, in short sini, ang syudad sa Iloilo could already utilize hindi lang sang quick response fund, but the city government could already utilize sang kabugusan nga pundo para iya sa calamity. We have this calamity fund which is a continuing fund. Why niya nagka-expire ang calamity fund? In short, ara lang na dakon hindi ma-utilized. Susubong po, hindi na ma-utilized sa city government. Agod to ma-address ang problema sa manapiktuhan sang bagyo nga si Tino and most likely with Typhoon Uwan. So amo na ang isa sa mga dako na to sining gusto i-discuss kay kahapon. This was discussed during the press con with the City Hall press corps. We'll be checking katropang Jansen Crisostomo sa dugang sining update. Pila bala ka pamalay ang nagkalaguba, totally damaged and partially damaged. Ano ang bulig sang syudad nga i-extend sa mga totally damaged houses and ano naman ang ma-extend nga bulig sa syudad sa mga partially damaged houses bangod sang bagyo nga si Tino, sinugpunan pagid sang super typhoon nga si Uwan. So ini mga abyan ang bagay-bagay nga hindi matalikdan sang mga local government units. Kiti may mga nagubaan sang pamalay. Pero kon kada tuig magasto kita sang milyon para sa assistance sa mga nagubaan balay, and the most efficient way to address that para hindi na kita maghatag pa ayuda. Kung ayuda man, kundi pagkaon na lang, amo ang pag-relocate sa ila. Among pag-remove sa ila and put somewhere else sa relocation site. Ang problema subong is duta, lute. So the most nga, ang pinaka-efficient nga matabo sinidari sa syudad sa Iloilo is vertical structure. Pareho sa nagkakatabo dito sa Hong Kong. Pareho sa mga ginahimo dito, for example, sa iban sining nga mga countries. Nga may mga housing projects ang gobyerno para iya sa mga relocatees, para iya sa mga informal settlers. Ang inahimo nila ginapatindugan sang condominium-like unit. And ang kada pamilya ginaprovidean sang space. Let's say for example, may room good may isa ka space good for 2 rooms and then i-provide ina sa isa ka pamilya. And dira sila stay. This is a vertical structure. Kung dito ka sa Hong Kong, galabot ini tag 50 stories, tag 50 ka palapag ang ginahatag sini nga housing units para iya sa mga apektado nga mga pamilya, informal settlers. Dira sila star. Anti, mahambal, tama kataas mo na katrupang Josil. Tingin na himo, nabutangan man nila elevator. And then, sa elevator nga na, dara kaagi, kung magsaka ka to, the 50th floor, the 30th floor, dara kaagi sa elevator. Amo na sila ka-advance to address
sang informal settlers in some other countries. Kita diri we do understand limitado aton pondo. Pero kung wala na kita space nga available diri sa siyudad sa Iloilo, what shall we do? Di kundi kung may available space, kundi multi-story building na lang ang ihatag sa ila and i-provide ang space para sa isa ka pamilya. For example, space good for 2 rooms, for example. Para nga dira sila matulog, pagkatapos dira na sila mapauli, hindi na sila tumagbalik sa mga lugar nga kada tuig, makapila ka beses sila ya mag-uban balay. Kada tuig, makapila ka beses sila nga ayudahan sa syudad in the form of construction materials. Kung may ayuda man syudad, kada tuig sina, kundi ibakal mo lang pagkaon kag ihatag sa mga relocates yan kung napatindugan na sila sang ala condominium-like relocation site. Check tabi sa sinima tinawon si Katropang Johnson Crisostomo sa dugang sininga update kag information. Katropang Johnson, sa report, please proceed. Yes, sa Katropang Jusil, mangin prioridad sang Iloilo City Government ang mga informal settlers, ilabi na sa mga danger zones kag coastal area sa syudad nga mangin benepisyaryo sang ini nga mga ginaplano, no, nga mga bag-o nga mga housing projects. Katropang Jusil, na talupang dan ini sang ang natabo, no, ang ini nga asod-asod nga mga pagpanalasa sang bagyo, particularly si bagyong Tino kag sang nagligad lang nga semana bagyong Uwan, nga which is halos kalabanan sa mga naapektuhan or apektado sang ini nga bagyo is mga pareho lang man nga mga pamilya or pareho lang mga individual nga nagapauli sa mga coastal areas o mga coastal communities sa nagkalain-lain ng mga distrito diri sa syudad sang Iloilo, particularly diri sa may area sang 𝐕𝐄𝐴, Molo, kaga city proper, Katropang Jusil. That is why nga isa sa mga naging concern man is kung ano ang posible nga himuon sang Iloilo City Government sa ini nga mga individual o ini nga mga pamilya nga tikon may bagyo, sila ang unang apektado kaga sila man ang always nga naga subject man sang preemptive evacuation or sila man ang may mga mahalitan or may mga damages sa ining mga nagaagi nga mga bagyo. As we all know, pabutyag man sa pag-asa nga hindi pa ini ang last nga bagyo si bagyong Uwan. May mga possibility pa nga like may mga weather disturbances pa kita nga may experiensyahan diri sa syudad or sa Pilipinas, Katropang Jusil. Tigin patigayon kahapon nga meeting, no, sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Upod man si Miss Joy Pantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Trañas. Iya klaro nga may mga plano man ang syudad nga mga housing projects para sa mga possible nga maapektado pa sa ining mga bagyo, Katropang Jusil. So isa sa mga gin-mention ni Miss Joy is about sa ining project sa Batiano Village sa Barangay West Habog-Habog nga plano nga tukuron sang syudad para sa 173 ka pamilya, Katropang Jusil. And also ini nga 173 ka mga pamilya, may tagsa-tagsa ni sila ka mga units nga pagapunduhan man sang syudad. Upod ang development sang among nga pamalay kag infrastructure. So nakita naton dito pang Jusil nga more on vertical nga mga apartment style bala nga mga housing projects ang ini nga himo or plano sang syudad, Katropang Jusil. And also, may mga ibang pagit nga mga Katropang Johnson, as far as the plan of the city government of Iloilo, we do understand ining sa Batiano area, dara sa West Habog-Habog. Ina sila ang una, dara ang priority, amo ang nasunugan sa nagligad. Pero ang excess nga units, kung patinugan ina sa multi-story apartment type or condo
type nga relocation site, ina ang i-accommodate ang iban pagid sini nga mga pamilya sa mga danger zone, nag-start sa danger zones diri syudad sa Iloilo, nga masami amon ni sila ang nagabakwit kung may ara sang bagyo katropang Jansen. Yes. Yes, katropang Jusil. Aside sa pagid no, sa mga na gina-relocate or plano nga i-relocate katropang Jusil, especially dira sa may West Habog-Habog, may iban pagid nga mga housing units or housing projects nga ginaplano ang Iloilo City Government based diri sa atong information. May ara man nga ang apat pa ka mga housing projects nga possible nga maka-accommodate sang 2,000 ka mga families. Katropang Josel, amo pagid ini ang isa sa mga So initanan katropang Jansen, that's a long-term shot. In short, that could not be realized within the year. That could not be realized within the next year, most likely, because it will entail sa dako sini nga budgetary requirements. These are just plans. So may apat plus ang sa West Habog-Habog, 5 tanan ka mga sites nga patindugan sang housing units, vertical structure, multi-story nga housing units. Na-specify kung diin ini nga mga areas, ang apat pa kaiban nga mga proposed sang city nga patindugan sang housing units sa vertical ang erection nga sining katropang Jansen. Yes, katropang Josel. Na-mention din ni Miss Joy Pantilaga Gorzal nga ang mga proyekto amo ang Uswag Residential Complex, Uswag 4PH Condominium Complex sa Barangay San Isidro Haro, kag Westville Residences sa Barangay Hibawan, Mandurriao. So San Isidro Haro, number 2 sa Hibawan. Yes. Okay. Duha ini ka mga sites sa katropang Jansen. Yes, katropang Josel. So sa duha ka sites may tig-duha ka mga vertical structures, apartment or condo type sining relocation site. Yes, housing units. So initanan ang duha ka sites could accommodate mga 2,000 families or recipients. Yes, 2,000 housing units katropang Josel. Actually, apartment style, in short sini, room. May provide ang city government nga vertical structure, butamo sa multi-story, and kung ikaw relocate ang recipient, may isa ikaw dara ka room, may isa ikaw ka door kung sa apartment pa, katropang Jansen. Yes. Yes, katropang Josel. So, pero to address the problem of flooding, nagligad, and address the problem sang mga nagkahalalitan, sang bagyo nga si Tino and sa bagyo nga si Uwan. Ano ang immediate nga plano sa syudad nga ibulig? May bulig bala ang mga nagubaan sang balay, partially or totally damaged sang nagligad nga bagyo Tino kag bagyo Uwan, katropang Jansen? Yes, katropang Josel. Actually, last week patigayon sang special session ang Iloilo City Council agud aprobahan ang ining recommendation sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO nga reprogramming sang Quick Response Fund or QRF nga worth 16.9 million pesos. Ang sa 16.9 million pesos katropang Josel, 9.1 million diri ang ginalokar ginalokar para sa shelter materials nga ihatag sa mga totally kag partially damaged nga mga balay katropang Josel. As per latest monitoring sang CDRMO, 1,692 tanan ka mga balay sa syudad ang apektado or naguba during sang typhoon Tino, katropang Diyos. Wala pa diri ang mga nagkalaguba man sang Typhoon 1. 1,580 kung di kita magsala ara dira sa mga muna 1,500 plus ang partially damaged, samtang 93 naman ang totally damaged during Typhoon Tino, katropang Josil. 1,692 partially damaged.
ang muna ng total nga damage. Kabugusan. Okay, kabugusan nga number of houses damaged 1,692. Out of 1,692, pila ang totally damaged, Katropang Jansen? Kundi kita magsadong 93, Katropang Josil. 93 ang totally damaged. Okay. So with this, mga 1,599 partially damaged houses, 93 totally damaged houses. So may batunon sila nga construction materials, housing materials. Hindi kay kasha, hindi kay kwarta, but housing materials. Yes, Katropang Josil. Bali, 10,000 pesos nga worth or valor sa shelter materials. So, siguro mga atop or mga wala lang na-mention kung i-order na nga daan sa ila kung anong ilang kailangan or ihatag lang git as kumbaga kung ano lang ang mga materials. If we speak about shelter materials, ang general sining kinanglanon mo, sin, galvanized iron, mga kahoy kinanglanon mo da, pagkatapos lansang kag plywood, Katropang Jansen, and kawayan. Yes, Katropang Josil. And sa mga partially damaged naman, amo ni ang 5,000 pesos worth isang shelter materials ang ipanghatag, Katropang Josil. So, based ini sa naging rekomendasyon sa City Disaster Reduction Management Office nga mga shelter materials ang ipanghatag instead of cash assistance. Kay para masigurado, no? Masigurado suno sa ila nga ipaobra ini or himuon ang or gamiton ang ining mga materials sa pagpaobra sang ilang mga balay ang nagkalaguba, Katropang Josil. So actually isa man so para masigurado nga makadto gid sa pagpakayo sang balay nila kag hindi na paghimuan bala tiil, hindi pagbutangan den kahig, kiti basi kon cash amo nang kabalakang basi kon ihapit pablas tianggi ni Juan. Yes, Katropang Josil, or basi pang bayad sa utang or kag amo na may bayad anay sa Bombay para ka reloan. Yes, Katropang Josil. So gin-make sure na lang kag amoy ni ang ginaprobahan man sang council nga shelter materials na lang gid ang ipanghatag na worth 10,000 for totally damaged kag 5,000 pesos sa mga partially damaged sa Katropang Josil. San o ini posible ma-release sa ila, Katropang Jansen? We do understand this is in the form of shelter materials. Sin, tapi, and iban pa niya kinanglano nila, Katropang Jansen? As soon as possible, Katropang Josil. Actually, kahapon nagkadigan pa sila sang meeting kay I don't know kung nalakip sa ilang meeting ang possibility nga dungano na lang ang ining pag-release duwa ka mga bagyong kay nagsunod lang man ang bagyong uwan. And then may mga damaged houses man Katropang Josil. Pero ginpamangkot man to, lain ang ining QRF na ginaprobahan for bagyong Tino lang gid lain pagid ang ining for bagyong Uwan. Amo pagid ni ang concern man kay Mr. Darwin Papa ang sang CDRMO na if may possibility abing mapa-reprogram liwat sang ining QRF kay may mga damages naman nga kumaga natabo diri sa syudad. So ila pa to nga ginamitingan, Katropang Josil. And pero sunod sa iya may bastante pa nga fund for sa QRF, Katropang Josil. As you all know, kay sa more or less 62 million pesos nga QRF, Katropang Josil, ang 30% sang ining local disaster reduction and management fund nga 200 million pesos. So sa QRF, Katropang Josil, sang bagyong Emong kag southwest monsoon effects diri sa syudad na gamit na sa to ang 21.5 million nga katungan sang pagdeklarar sang state of calamity diri sa syudad sang Iloilo. And this time 16.9 million pesos ang inaprobahan for QRF. So suno kay Sir Darwin Papa nga may arat na lang more or less 23 million pesos nga nabilin for QRF, Katropang Josil. Pero kay nag-declare man sang
state of national calamity si President Bongbong Marcos. So, yun lang kung may plano pang gamiton gid ang the rest of ining mga pondo pa for disaster risk reduction and management fund sang syudad sang Iloilo Cotabato. Pero as of now, so ang quick response fund will go to shelter materials alone. Wala sila sang iban sining plano Katropan Johnson. Procurement, for example, and other form of assistance. May ara pagid Katropan Josil. Sa 16.9 million based sa figures nila kahapon, 9.1 billion lang base sa shelter materials. 2 million pesos para sa repositioning sang mga goods in case of may mga may mga another bagyo. And then another 2 million pesos for pagbakal sang medicine or mga bulong dala sa repositioning of goods Katropan Josil. And kung dito mo sa daw 900,000 for generators. And also may mga araman nga ginalokar para sa dog supplements sa mga nagtan nga apektuhan man sang bagyo Katropan Josil. So hindi kita sila daw 10,000 pesos sa dog supplements, 150,000 for ining mga cages o mga ilang kurong. Do mga kurong. Kaya hindi ta pwede mapabayan ining kasapatan Katropang Jansen Kaya may post na kita subong may kasuguan kita for the protection of these animals, no? Domesticated animals especially. So kasunod sina, it's high time siguro that we will register all domesticated animals, especially dogs, Katropang Jansen. Dapat naton ni guro i-register para maisip ta pila gid balang ido sa amoning barangay, pila ka pamilya ang may ido sa amoning barangay, pila ang iya ido, at the same time kung ano status ng ido iya, layaw o ko nakakurong. Yes, Katropang Josil. So amo pagid na isa man sa maging tagan man sang allocation sa ining 16.9 billion, and the rest Katropang Josil kung sa mga will go sa mga nagkalaguba nga mga street lights, communication system. Ginpamangkot yan kahapon kung ano nga communication system ang nagguba. Na-mention to ni Sir Darwin Papang ang ila to nga Starlink sa Operation Center is na damage during sang yun ang ginatudloan kita sang naturalista Katropang Jansen that sa mga katulad sini, let us not abandon sang mga traditional way of communications and communicating. Ang ginagamit sa una, subong dependent kita sa cellphone. Dependent kita subong iya sa mga bagong teknolohiya. But during the time of emergencies, we were taught, Katropang Jansen, nga let us all go back to the basics. Matumba karon ang poste sang telco, huwag tang signal mo, hindi ka katawag, hindi ka communicate. So let us all go back to the fastest way of communicating. Next to cellphone, Katropang Jansen, radio. Inang transceivers bala, either VHF or UHF, at least sa kada barangay. Yes, Katropang Josil. So wala nakaluwas bisan mga mga lighting system muna ang na-mention kahapon. And the rest ng mga damages Katropang Josil. So 16.9 million pesos ang ininga-aprobahan nga QRF for Bagyong Tino. So ang 16.9 million pesos is the total QRF, Quick Response Fund sa ato sining syudad. Pilang total sa ato sining calamity fund Katropang Jansen? Na-mention to kahapon ni Sir Darwin Papa, 200 plus Katropang Josil. 200 million plus. Yes, Katropang Josil. So ang 30% sina is the Quick Response Fund. Bota mo sila mga 60 million plus. 62 million to be exact, Katropang Josil. Ang 62 million nga Quick Response Fund, why pa niya matandog buhinan ini sang 16.9 million subong Katropang Jansen. So may nabilin pa nga around mga 40 million plus a Quick Response Fund? Based kay Sir Darwin Papa, sa pag-declare sang
state of calamity during sang southwest monsoon katapang Josil. 21.5 million ang nabuhin na during sa quick response fund. And then subong ang 16.9 million and then may nabili na lang more or less 23 million pesos sa QRF katapang Josil. So ang nabilin nga standby fund sa QRF, of the total 62 million is only 23 million. Ina kon buhinan sang 16.9 nya QRF sa Baguio Tino. Buhinan pagid na sang QRF para iya sa kay Bagyong Uwan katropang Jansen? Yes, katropang Josil. Ang ano ko lang 62 million pesos ang QRF minus ang 21.5 million sang during southwest monsoon nga declaration sa state of calamity, and then minus ang 16.9 million pesos for Bagyong Tino katropang Josil. So ang standby na lang for QRF is 23 million. May possible pa sina nga basi buhinan pa siya after for Bagyong Uwan naman katropang Josil. Suno man sa kay ining assessment nga may 93 damaged houses, totally damaged houses. Epekto lang niya ni Tino. Why pa diri malakip ang mga naguban sang balay totally damaged sa Super Typhoon Uwan? Yes, katapang Josil. Okay. Based sa latest monitoring, daw 8 p.m., kung hindi kita magsaldo, 7 ka mga balay ang totally damaged, kag tatlo ang partially damaged as of 8 p.m. kagabi. Pero so assured sila, managuban sang balay, either sa Typhoon Tino and Typhoon Uwan will receive sang shelter materials, sin, kahoy or tapi, pangdingding, panglansang, katulad sina katropang Jansen, equivalent to 10,000 pesos each sa totally damaged houses. Sa partially damaged houses, shelter materials gyapon, pero worth 5,000 pesos lang. Yes, katropang Josil. So, I don't know lang kung if ever may kasi may lain man niyang ihatagabi nga cash assistance, we don't know lang. Pero based sa recommendation niya sa CDRMO as approved by Iloilo City Council, shelter materials ang ihatag sang syudad sa ini nga mga naapektuhan sa niya Bagyong Tino katapang Josil. And para sa ini nga Bagyong Uwan, ongoing pang ilang assessment, especially sa pag-chat naman kung base naguba na siya during Bagyong Tino, kagluwat nga naguba sa Bagyong Uwan. So amo pagid na ang gina-verify sang Iloilo City Government katropang Josil. Okay. So ulay hunon ko lang katropang Jansen, your commission sa pag-check sang flood control project dira iya sa Muhon. Ano ang status subong katropang Jansen na bahaan sila dra, ginbaha sila sa nagligad? It really serves its purpose kung constructed ang why matapos ining flood control project sa Muhon Arevalo? Tabok isa na San Jose Uton katropang Jansen? Yes, katapang Josil. No? So actually, ari kita din subong, maano lang siguro kita na ma-Viber katapang Josil para makapakita kita sang video. May mga concerns kita din nga nabaton actually sa mga pumuluyo na kay naobserbahan natin katapang Josil, wala na diri may nagaobra as of October 29. Di kay pinakancel ng tanan nga Diskaya projects katropang Jansen? Why na ginpang suspend ang tanan niya maproyekto sang Diskaya owned construction firms? So definitely wala na siya may maubrada. Yes, katapang Josil. Based sa sa ila diri mga pumuluyo diri, October 29 ang last nga nag-obra diri ang mga tauhan or contractors sang nito Saint kung dito mo sa Saint Matthew, no? Diri nga area. Pero kung nang taon naton, may mga equipments pa diri sa Katropang Josil. Actually may mga nabilin pa man kuno nga mga tauhan sila or mga construction workers diri. Pero ang concern naton subong Katropang Jansen is inagyan kita sa Baguio, not that much ang tubig baha diri sa syudad sa Iloilo. If sang tiyempo sang pag-igo ni Tino, kaginigo kita ni Uwan, ang lugar Katropang Jansen, binaha sila
why na mag-suffer pa sang baha ang mga tao dira. Both sides iya sang Mohon Arivalo kag iya sang barangay San Jose Uton Katropang Jansen. Din baha gid Katropang Josel. No. Actually subong diri gani gabi ang lutak kag may mga may mga stagnant water diri mismo sa ininga structure. Kag mo pagidingi ang isa ang naging concern man sa mga pamuluyo. Nati kay bangod nga na stagnant na ni. May mga lumot naman kag posibleng itlogan kuno sang lamok ang ininga area Katropang Josel. May istorya kita kagina nga isa man sa mga concerned citizen na kumbaga sunod sa iya daw although ngati may nagid man nagtaas. Daw ano kadamo ang pamalay nga apektado dara sang pagbaha sa nagligad during Typhoon Tino and Typhoon O1 Katropang Jansen? Kung estimate natin Katropang Josel, siguro mga more than 20 ka mga balay. No? Sa Mohon side na Mohon side Mohon side Katropang Josel. Ang flood control project dira constructed, wala makatabang sa ila, wala maka-mitigate sang flooding along that area Katropang Jansen? Wala gid Katropang Josel, based man sa ila. Kahit may mga nagahambal gani diri nga amo pa ni gani kuno ang nagpalala man sang baha diri. Kahit pagamay na or nagamay na lang ang ginaagyan sang tubig diri sa area. May mga ginhimo suno sa ila, may mga ginhimo nga solusyon ang kontraktor. Just like pagpataas ang ini nga mga mga ini mismo nga abang Katropang Josel. Karsada? Okay, galing ang nagakatabo is may ara gihapon nga nagalapo gihapon ang tubig sa diri nga area Katropang Josel. So kung namong ginhimo ang ginkonstrukto sa nagligad nga pensa para butangan sang alagyan sa salakyan kay kuno agyan in case of emergency sang ambulansya along that area sa Mohon Katropang Jansen, galapaw paghapon ang baha. Base sa ila may ara gud Katropang Josel. Okay. Galapaw gihapon. Actually recently lang gani kuno may mga beses nga nagalapaw gihapon ng tubig diri sa ining area Katropang Josel. Kag ang worst pa sa makita naton diri is nagatinira ang tubig Katropang Josel. Wala sang tuwaan. Wala exit. Wala exit. So kung amo ang mga pamalay kung magpasulod ka sa right side, amo na sang unang sa kilid gidya sang creek dira sa Mohon, boundary nila sa San Jose Uton Katropang Jansen. Ang tubig nilang problema subong kay nanubuan sila kin pataas ang ang pangpang iya sang creek. So pagpataas sa pangpang sang creek Katropang Jansen, ang tubig kay nanubuan na sila subong, why guan? Natrap ang tubig sa pamalay, subong sugsaran sang balay sa mga pumuluyo da sa Mohon. Ari Katropang Josel may feed kita subong. Kagina lang ni kuno sang aga sang pag-ulan. Amo ni ang sitwasyon. Nagtiner ang tubig. Gin-check naton, ari kay pakita naton ang ginahambal nila nga daw drainage. Kaya daw, ari ka daw Josel. So may buho man na? Buho. Dogotok gani guro dang ilaga, guro nga arikison Nang lagko na blang arikison ng ilaga. Dogotok pa da sa buho. Sang flood, flood control project? Katropang Josel. Kung amo na kadakong buho, kumparan mo sa proyekto, mahambal ikaw nga, ay, kanukon kwarta ta, may buho na mo lang nakadako. Kay ko tubi na nga magbuslo karon sa may higat sa kalsada. Ti gamayon taman tingog, takay ti gamay man ang buho. Damo, ang problema kay ang pamalay, itoon plus pamalay Katropang Jansen, nanubo ang mga pamalay da sang sa buho. Sang sa buho, sang sa flood sa karsada. So pinataas ang karsada, nanubuan ng balay, karon ng tubig, matiner sa sulod sang balay, Katropang Jansen. Ari gidya Katropang Josel. Kay may latayan natin sila kay tiner ng tubig. Wala sang kadtuan ang tubig Katropang Jansen. Galingin ang ulo sang tubig
halindera sa mga pamalay kundiin maagi. Yes, amo na ang concern katapang Josel. Oo. Tinang buho nga nakatropang Johnson. Ang buho na, may lapos man na sa dalo mga kanal. Wala katapang Josel. Tigin buhuan nila para ano agyan kilaga. Hambal sang resident, isa sa mga residente dito, ano siya tani ko ng purpose siya is kung syempre kung maulanan, ang nga daw plant box nila tawag. Plant box ito pang Josel. Tira magwa ang tubig. Bota balon, outlet ina sang plant box. Ang tubig mailig sa karsada. Tin makadto ng tubig katropan Jansen. Yes, katapang Josel. Din makadto ng tubig na. Kay parehas naging butangan nila plant box sa kilid gidya sang pamalay. Wala man niya sang iligan ng tubig kaya dapat ginbutangan nila sang gamay nga kanal-kanal sa kilid katropang Jansen para nila magilig ang tubig katropang Jansen baka to dito kundi na malapos nga buho. Yes, katapang Josel. Actually kung ito na kung diri siya dumiba kanting lote diri. I don't know kung diri pwede siya kaagi pero wala gid siya lapsan katapang Josel. Wala man siya gawaan dito sa may tuba nga area. Wala man drainage. Dito sa Taytay may ara na buho. Diri lang daw may ginhimo sila diri nga daw Taytay. Crossing sa May buho na da parang dira ang outlet abi, inlet outlet sa tubig. Matulo na sa creek wala. Wala gid niya outlet katapang Josel. Tianhon ng tubig da kon mag-support sa karsada, di nila napagwaon katropang Jansen. Butangan nila ka straw pagkatapos itayon ang straw palapos sa creek. Well, wala gid saya sanderyo. Actually mo ning concern sang mga pumuluyo. So kung amo laon-laon nga tubig na katropang Jansen. Gina lang gini ko no. Tigamay pa lang tong ulan kagaina kung nagdako pagid abi ang ulan. Actually sang last bagyong Tino katapang Josel sa iya kay Ma'am wala siya naghatag pangalan pero naghatag man siya concern. Hasta gid sa do nalapot gid sa ilang sulod sa ilang balay. Halin didto sagwa sa muhon sa kanto sang karsada na urgin simento nga kuno flood control project katropan Jansen. Mga pila ka metros ina nga wala drainage outlet katropang Jansen. Kung lang taon naton katropang Josel siguro mga more or less 2 kilometers katropang Josel or oo. 2 ka kilometro? 2 kilometro nga hasta gid wala sang drainage outlet, wala man sang ginbutang nga kanal sa kilid sang karsada para nga dira mag-ilig ang tubig, mas manubo sa level sang karsada para mag-ilig sa pagkadto kung diin to pailigo nila katropan Jansen. And most likely, patahuso nila kung tani sa creek, wala? Wala gid katapang Josel. Ay, Natingala man kita gani nga wala siya sang outlet going sa suba. And then kung diri man lang taon sa pakatabi sa mga pamalay, wala man sang sang outlet katong Josel. Narada may mga tao dabi pa man ko tabi kun mo nagligad to nga Bagyo Tino kun mo ay kamo digin ba? Sige, ma-check ito diri katong Josel. Tigini mo naman na dagani bululadan sang uling nga nabasa katropang Jansen no? May nagagi daw ay. O ay katong Josel. Tawo lang gid ang nagagi. Tikon it was constructed for the purpose of mitigating flooding. Tidin mo pagyo ng tubig kay wala alagyan galida sa flood control project sa Mohon Arivalo katropang Jansen? Yes, Tropang Josel. Kung hambal pa ganin nila daw aesthetic lang ni kuno. Ang make up false eyelashes, foundation, tapos pag inabutangan ni sa mata na sa eyebrow mo bla? Bla? Amo lang ng kuhan niya, wala lang, ginsimento lang pagkatapos, mayad pa to sa nagligid sa duta kay makatuhop ang tubig. Right now, ang tubig ara sa sementado nga porsyon, wala lapusan kay wala sang drainage canal, wala sang drainage outlet katropang Jansen. Yes, katropang Josel. Okay lang diri siguro sa mga kampiyon niya klase ka proyekto, no? Sinong engineer sinaman? Doon nami paliwatan,
Amo gida katapang Jusil. Mayo guro kuha na si Milya kag deposit guro sa depository area hay para nga kung may construction sunod bala pagkatapos may gusto palahi sa Similyaya, mag-construct a flood control project ang imo sini nga ginbutang karsada si babaw ay isang drainage outlet kag wala sang drainage kanal katropang Jansen nami paliwatan ba ikog pagi. Yes, katapang Jusil. Mamang ko sila seryo. Sir, Kumo binaha kamo nagligad ay? dili sila dili tumagin baha ano eh. Ari. At least na simintog sara nila. Sir, ginbaha man kamo sang last time diri sa Bagyong Tino kanuan. Wala mi lagi pero naka-experience mo diri nga ginbahaan. Tubig sa karsada din ka kadto. Din ka kadto ang tubig sa kalsada. May drainage na din. May drainage dito sa banda. Ang pato dito sa Turuba. May kanal. Din dapat sir, ba pwede mo makapakita sa akon? Okay, so ang tubig diri sa kalsada, dito to dapat pagkato sa may sa drainage sa may malatay pa sa Taytay. Okay, so duwa lang kag drainage dire. So ang nga mga tubig mas stagnant lang ginadi. Wala kanal. Bebe malantaw ta ka drainage tubing buho to. Bido ano kadako ng buho na? Pwede mo makita sa mo sir ang kadilang dapat ng drainage. Di na mas malapit dira kun daris pihak. Pero dire dito para sa may para sa may dinita. May balay dato. Ang balay. May balay gina blang pero kitaon siya. Kita mo kita mo. Okay. So ang ara sa Taytay waya drainage outlet. Wala ka sa Mandusel. Dito sa may barangay. Okay. Di na mas malapit dito sa barangay hall o kung maggwa ka mo diri pa kadto sa sa highway. Mas lapit diri sa may highway ka sa Mandusel. Bebe matanaw tato ka drainage outlet nila. Pero ang dira ya in between ang may mga taytay na may tawag nato sa ni daw pensa katropan Jansen pahunob la na daya wala ya sang kanal dakit kita ta kilid karsada way kanal ho. Wala ka naman dito. Ti ang buho dara sa kilid dabi may mga buho da sa kilid sa daw pensa na. Ay buho da. Hindi sa pihak Ay buho. Okay. May na ka tong. May buho. Ako na ako buho ba? Hindi kay ko ilaga. Ara. Tidaway man naga-drain na da katropang Jansen? Da wala magatubod na. Lamay na post na. Basi nasup na. Kay daw pati giting na hindi kay go da katropang Jansen. Giting ha. Basi dulaon yung engine la. Giting. Gamay nga ilaga. Giting. Basi madula ang engine yung paglipatigin na. No, araw. Way pamahuman. Gubaan na. Ati ara kay go da ang inang siguro sang ilaga pero hindi lang ang arikison bla nga daw tamalabatiis compare sa kamot ka pamang hindi na pagfingira mapilas ka da karon finger mo. So diri lang yan. Tiway man na matapos ay nano nang proyekto way man na matapos ang buhok ay banda hindi ka lusot ng giting. Way pagid man ka tamo Josil. Kita naton diri sila sa may entrance dapit. So amo lang tong drainage nila katropan Jansen? Amo lang to? Why na diri? Amo lang tong buho? Oh my goodness. Ha? Amo lang tong buho? Diri stagnant na gid tubig katong Josil. Pagwa na sa highway. Pagwa na ni sa highway. Yatis man What happened? Ano ang klase ka flood control project na katropan Jansen? Marumpag lang na dugay-dugay da kay stagnant ang tubig, maguba lang na ang mga tiles nga na, anong tawag sina gani? Ang mga bricks nga na, maguba lang na katropang Jansen, kay stagnant ang tubig. Ito na may lumot na pwede na mabuyan ka tilapia daw.
may lumot na katapang Josel. Ti kung di naguba negosyo ka tao da, tanawa daw may mga supposed to be commercial area panada katropang Jansen. May ara na naga negosyo, may ara na naga tiyanggi. Pagkatapos, ti sino ba bakal sa tiyanggi mo da kay kinagnan mo maglitak na sa drainage project or flood control project. Wala drainage kanal. Makita nung diri katapang Josel. Do diri ang namin siguro ni Sir Gabina. Ti dira maawas sa tubig, makadto man nasugsaran sa tao da. Tinabog mo lang ng ilaga, kasi gastagnant ang water mo, gastagnant ang tubig, hindi ka istarang ilaga da. Sinong very bright, sino nga planner ang engineer man? Check natin. Ti daw ano pa nakalawig, inang lutakon niya nakatropang Jansen, daw ano nakalawig pa, lawig pa na? Lawig pa ni katapang Josel. Hindi ka lang da magtapa, kay base kon dalinas ka da karon la kag slapuan mo man lansang bla. Gani katapang Josel. Oo, di saan kalitro nga coke na ubos mo kapon eh. Why pa bati-batim lang ko kay Queenie? Ari ang transparency. Gasakit ang buot namon magbasa sina katropang Jansen na. Abi ikaw na lang lawag pilang project cost sina? Project name wala siyang project cost katapang Josel. Ano ni daw construction of Iloilo City flood mitigation structures in Iloilo City comprehensive flood mitigation project section 1 Mohon in Iloilo City. Wala sang amount ha? Wala sang amount sa katapang Josel. Yahay. Authorized by DNR. Katropang Jansen, daw nang luya man ang tuhod ko pagkakita ko sina. Din kakita flood control project. Wala drainage canal sa ibabaw. Tapos wala pa matapos hasta subong. Ano natabo? Why na may obra da? Why nagit katapang Josel. Sabi may dako nga kahoy daw ay. Why? Sa tabok katapang Josel. Istorya habi puno sang kahoy kung mo sa naga-start dara kon mo ti ano gapangontrata ka mo sige trabaho nyo kay basi hindi makitaan bala kon mo ang nagatrabaho bla. Sa basi sa puno sang kahoy ga-start bla, di gani ga uya-uya to sa dahon bala sang kahoy. Actually, subong asa na sa mga estudyante dire, dito kuno katapang Josel sa punta sang so hindi na diri sakop sang barangay Mohon. So dito ang may naga-construct pag dito katapang Josel do sa punta. Purti inang mga lutakon ni na katropang Jansen, may pamalay pa na da? May pamalay. Ti karon kun magwa ka sa balay mano ka, dra ka sa lutakon magi? Lutakon gid katapang Josel eh. Diri checking katon. May nahinay lang ta kay basi. Ano kita. Lagpok mo nga daan, mga 2 ka sako mo. Wala kay kato ari. Amo nang alagyan sang tao. May lagyan man sila. Estudyante, abi kon may estudyante dira sila maagi kun aga. Mabakintol ka libro, mabakintol ikaw sang imo nga papel, lapis, ballpen, notebook. Pagkatapos madala ka pagid isa ka kabo kay panghinaw mo. Kag magsuksok ka sapatos. Ay may bomba sila di katapang Josel. So diri ang may mga balay pa din. Pero mga 5. Tinang balay na kun magwa ka mo kun mag-agi da. Dito sa unhan to balan ko hindi ka nakasulong to kay malubong ka da karon. Ako para lang na sa mga light vehicles. Pareho sa imo yang mga large vehicle, hindi ka pwede na malubong ka da karon. Sa alagyan. Bag-o gidaan ulan. Ang pamalay lang balay to sa tupad to bla kun magwa sila. Paano bi mga estudyante da bi magwa parehas na sa balay na. Kun magwa ka mag-eskwela bi estudyante din sa maagi sina. Ay may lagyan galit sila di sa kilid man ito man Josel. Sa pihak. Tindi elo tako na lagyan na sa pihak. Kaya basi lutakon man ang lagyan sa pihak. Gindisponiring na lang gali nga diri sila sa piyak maagi pero lutakon man gyapon katropang Jansen. Mayad pagani nga lagyan ka karusa tiya samon sa umamo. Tiya mo ni karon ang plastada. Di kaluluoy sa mga pumuluyo da. Kaluluoy sa mga estudyante man nag-opisina. Kay tiya mo na karon na sitwasyon da. Bisan magdulog pa da tricycle lang magyan mo da karon lutak.
Kaya sa subong ay pamatapos. Pagkatapos ang natapos na, wala man sang drainage canal. Ang tubig stagnan sa ibabaw sang karsada. Ang iban sini nagakadto sa kilid, lapos gyapon sa mga pamalay, dito gyapon mailig sa pamalay. Tangway sini do sinilutan mo yang pamalay. Butang kag proyekto pagkatapos way kanal, basi lain naman nga construction, guro kag lain naman nga budget yang kanal katropang Jansen mo. Dahil lang nadulang atong linya kay katropang Jansen Crisostomo eh. Bullseye! Kaluluoy bala sa mga tao dito, tanawan nyo lang sitwasyon. Ang pinakamasakit sini, ambot kung sinong the best sa City District Engineering Office nga nagplano siniya. Why nila binutangan sang drainage canal? Wala nila binutangan ang sang kanal sa kilid sa karsada. Kundi kung mag-construct ikaw sang highway, ginabutangan mo na sang ala kanal sa kilid, nga dira mailig ang tubig, and then madayday na sa pakadto sa inlet-outlet. Tidira wala. That's another project worth millions again for additional project cost paged. Ayo di kakakya. Te, katropang Jansen, kamusta pag sinalayo sa mga tao da? Estudyante ka nag-opisina? May ini sir kita diri katapong Josel, hindi na naton pagpakita hindi naton pagtagan sang gin-confirm yang ginabahagid sila diri pagid nga side daw kung halin ka diri sa highway katapong Josel, diri sa right side gin mention ko kagina. Diri taas pagid kuno diri ang baha nga area. That's why Tika ang tubig way agyan dira sa ugsara nila mailig ang tubig halin sa karsada da katropang Jansen nga lutakon. Yes. Pero mayo man kay may other way na lang sila diri, may alagyan sila sa likod. Dira na lang sila gaagi in case nga magbaha katropang Josel diri sa area. Tisa nagligad, nagbakwit sila daw ay? Nagbakwit ka mo diri sir pag baha. Nagbakwit man ka mo. Or nagsaka sa libungan? Nag-evacuate man ka mo. Nag-evacuate man sila katropang Josel. As kuno diri dapit ang tubig. Tagadiin ang tubig da pagbaha? Tagadiin ang tubig. Tagadiin ang tubig, sir. Oo. Ano po? Okay lang. Ito sige. Pero tagadiin ang tubig. Taga? Sa kusina kuno nila katropang Josel. Mga mga tuhod. Tagahawak, tagatuhod? Tagatuhod katropang Josel. Dugay kag madrain. Dugay kag madrain. Mga pila ka adlaw ka madrain? Dugay kag madrain, sir. Mga isa ka adlaw before mag-drain katropang Josel. Ahay. Kaya nagataob pagid diri no? Nagataob pagid. Labot pagid sila kun magtaob. Oo. Muna ilang concern diri. Ano na private lot? Mga pamilya, sir. Mga pila ka mo diri nga pamilya. So mga tatlo, apat. Mga apat ka pamilya katapang Josel. So tanan gid katapang Josel hashtag gid basta diri sa right side kung maghaling ka sa main highway amo nang ginabaha kay sa left side ya San Jose Uton na katropang Jansen. Kon ginabaha da sila much more dito sa San Jose Uton. Yes, katapang Josel. So ang sitwasyon nila diri once nga magtudog ang ulan, may tendency gid sila nga either may evacuate or kundi man mag-evacuate, ginabahagit sila diri katapang Josel. Inang problema kaway pa matapos ang project. Ang nalibugan ng sang ulo ta katropang Jansen. Kaya mga nasemento na to, wala sang kanal sa kilid. Ang nga dira mag-ilig ang tubig sa karsada sa cemented surface. Nga dira sa mag-agi pakadto sa inlet outlet sa tubig katropang Jansen. And most likely dapat mailig ina pakadto dito sa daw tay tong ginhimo nila para nga mahulog sa creek ang tubig katropang Jansen. Wala. Ang kinanglan pa nila diri gina sinilhig gani sa mga para na lang magmala ginasilhig nila pailig hapon sa higad sang karsada kon damo tubig masulod hapon sila pamalay sa ugsaran. Kay kung pabayaan nila katapang Josel dito ga kadto sa ilang balay. Kon pabayaan mo laban-laban igo kada sang lamok.
kay listaran sa lamok na timayo lang kon may santon plus herbal oil kada kay hindi kada puan sa lamok kon magtulog ka. Pero kung way ka santon plus herbal oil, disgrasya kada. Yes, katamang Josel. Amo na ilang concern gid diri. So makita naton diya sa may daw halin sa may entrance sa halin sa main highway. Daw diri lang gid makita naton yung may mga buho nga pwede nga guwaan sang mga tubig diri sa suba nga area. Ang sakit sina kay ang buho ara sa kilid katropan diyan sin may buho. Ang problema kay taas ang buho. Pagkatapos may ulot ang higad sang karsada sang mga bricks binutangan na sang bricks katropang Jansen. So ang surface diri sa main nga karsada hindi katabok ang tubig kay nataasan ang walkway nga may bricks didto iya sa kilid sang bricks pagid ang buho nga hindi kaigo gani ang inang sang ilaga katropang Jansen. Ti paano mo madrain ang tubig sa main surface sang karsada? Yes. Ini mo nila maze ni ang maze bla daw puzzle. Ini mo nila maze ang ilaga da giting hindi gani ilaga giting. Basta kayuhon mo lang gid mag-pronounce basi maribit ang NG bala sang giting bala katropang Jansen. Yes, katapang Josel. So amo ning ginaobra nila parang hindi mag-tiner ang tubig. So silhig na lang nila pakadto sa ining buho katropang Josel. Kay kung babayaan mo lang ni Waygit suno sa ila madagani mga more or less kinanglan isa ka adlaw nga hindi magulan o hindi talithilang gani para magmalagid ni ang tubig katropang Josel. Pero ang malalan na mapumuloyo kun mo hindi naman kun mo magbaha da sa inyo kun mo kontigilinit na. Wala na katropang Josel. Kun mo don't worry kun mo dali naman lang tagilinit. Hindi na kun mo magbaha da kun ni tagilinit daw ginago nga klase ka suwestyon no. Kag sa klase panugdaon bla. Way baha kuno kun tigilinit Tigululan man ang baha. Ti karon kay tigululan. Anong solusyon ta sa baha da ginbutangan ta flood control para inis la pagbahaon ginabaha man gihapon kag ang tubig ga tiner pas karsada kay way sang inlet outlet. Ang inlet outlet taas pa sang sa surface sang karsada. Yes. Kag katapang Josel. Hindi kay daku kundi kamay. Kaigo 2 fingers mo sa buho? Igo pa man Na? 3 fingers. So, 3 fingers kaya. Kaya 4 fingers. Hindi na. Kaya pa. Ha? So, alang-alang na. Alang-alang na. Ati laban-laban siguro abused but not totally damaged. Diba? Igo pa 4 fingers Nagbinastos naman tadi karon. Bangod lang sa flood control nga na. Abused but not totally overused katropang Jansen. Kay igo in 3 fingers lang kay igo mo 4 fingers di kay igo Pakonsuelo lang din sa ila katropang Josel. Hambal din sang residente bako na sang kontraktor hindi man kuno tapos ang ining flood control projects pero ang pamangkot sina ang natapos na da ano ang remedyo nila da tanaw ho gadanaw ho ano ang remedyo nila da kay ang buho gani ambot may lapos ng buho katropang Jansen kung diri na nga area katropang Jose wala na diri isang buho. Kaya daw pamatyagan ko daw vaginal canal na da katropang Jansen. Vaginal canal ang niya nga way lapos mo. Ang baba mo lapos sa inos mo na. Vaginal canal hasta lang sa fallopian tube. Ti daw vaginal canal na da kalimbawa basi way lapos ang buho bla. Ari kay matabok kita sa taytay. Check naton diri ang kabati bing rin nagamak sang taytay pagtabok mo be. May sugata pa ko gani. Di na malapos ang taytay nga nakatropang Jansen? No, amal nga nakagina daw subdivision na di ko no. Pero mohon paghihapon. Daw hindi nakatropang Josel. Mohon pa na or iyan na sang uton? Do uton nang giniguro nga. Nagtabok ikaw pagkadto sa San Jose uton? Check ko lang katropang Josel.
Sir, ano na ni nga? Ano nga barangay? Ano nga barangay natin? San Jose kon Mohon. Oto na de. Mohon pa de. Mohon pa de katawan Josel. Mohon. Okay. Sige, check ta. Sir, damo pa malay. Mohon pa diri, sir. Mohon pa de nga barangay. Ay ano? Kagbang oto na de. Kagbang oto na di katawan Josel. Kagbang nagtabo ka na yan. Nagtabo ka na. Nagtabo ka. Tekon mo, why baha na sa inyo kon mo nagligat? May baha din kaging ligat, sir. Yung baha mong kamuti. Mga gano'ng kataas din baha. Sa dire. Do taga-tuhod ka mong Joseph. Lapaw tuhod, no? Nga balay, sir. Imo din nga balay. Na-evacuate sila? Nagligat? Nag-evacuate man ka mo? Din ka mo nga side nag-evacuate dire sa Oton? Or, dire ka mo yan sa Mohon ka mong Joseph nag-evacuate. So, sige. At least we have an idea how it looks like right now ang flood control project na sa Mohon. So definitely total overall assessment naton ang flood control project na Katropang Johnson, it doesn't serve its purpose to mitigate flooding sa mga affected sining mga pamalay Katropang Johnson. For whatever reason, number one dira posible ay pa man matapos, pero ang manatapos na sad to say Katropang Johnson, ang buho sang iya sining drainage inlet outlet kung tani sa tubig gagmay kag elevated nga hindi makailig ang tubig Katropang Jansen. Yes, Katropang Josel. Kung in terms of iyang drainage, so duwa pa lang ang existing drainage diri. Kung makita naton do wala man nagakonekta. That's why nga may mga areas gyapon nga flooded or kumaga ginabaha gid Katropang Josel. Diri sa may pareho sinang balay na paano na madrain karon? Bebla, may kanal lang sa kilid, no? May daw kanal lang sila. Ang problema sinakay ang tubig sa karsada, hindi man makakadto sa kanal sa kilid sang balay. Tungana nila sang karsada, mayor nga karsada, inbutang nila nga daw flower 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 plots kuno ni. Ha? Plant box. Plant box daw. Tikay elevated ang plant box sa mayor nga karsada, hindi kay ligang tubig halin sa mayor nga karsada. Come on, ka-bright gid sa nag-design sa project na. Sus, pwede masuma cum laude mo flat 1 ang grade yaguros na. Mo pagida ka po Joseph kay ti may mga plant box mo sila ginbutang sa kilid. So wala gid agyan ang tubig nga tanibisan maka-drain lang pakadto diri sa bakante nga mga lote or ang laway lang kay ti sa mga balay nagasulod ang tubig nga nagatipon diri sa dalan. Hindi ginsemento lang ang dalan kag gin-elevate lang dalan para kuntani hindi mabahaan. Ang problema ang mga pumuluyo ginabaha gihapon kay halin sa karsadang tubig dira sa gyapon sa ila mailig kay wala sang inlet outlet Katropang Jansen. Yes, Katropang Josel. So hindi mo na lang na bulolaran sa tao dati may ginapamulad na daw ano nang ginabulada kamote. Mga palupok Katropang Josel. Imo na lang nila bulolaran. At least may purpose. May bulolaran sila simentado. Valor millions, multi-millions, mga tungas bilyon. Namin di jaggingan tani Ha? Namin di jaggingan kung di ka kadalinas na sa madanlog sini nga tubigon Kay wala di wala gid wala pa salakyan mga motor lang. Ang project yan sa City District Engineering Office provided ning funds ang Office of the Congresswoman rin sa siyudad sa Iloilo. Yes, Katropang Josel. Kung dito sa ano ang balsa pumuluyo nakapasalamat sila sa naghatag pundos na dra. Sir, may pasalamatan kun mo sa naghatag sang pundo dire kay nahimo ni ang flood control project. Why? Patunog-tunog gabi? Ano kon mo? Liwat ko na sir, liwat sir. Palpak? Hindi aparte, pero sa iban may gamay nga, hindi mayo ang
Kapo niya, palpakin eh. Tagsik na naway ko ba? May purpose gid man siya tani sir, kaling kay may Ang design. Medication, no, floodway na lang dito na naman. Para ang tuba, hindi na makikip. Magamay. So ang suba sang una ari gid ni hasta ginati. Training. Puro ni puta nila ni may flood medication. Suba na diyan, hindi na dito nga butangan dala na. Dapat like lang dito ni. Bisan bike na lang kita ni sir, no? Makaagi or bike lane na lang. Walkway na lang tani, ginlapad nila babaw sang dike, sang dike. Labot nga po yun eh. Samo nakapintahan kami dito. Sa iba naman, gabahas man ng iba, hindi kaluluoy man ng iba. So, ang opinion man diri katapang Dosel. Kay ang suba nagkipot ang suba. Kay ginbutangan nila sa nga mo na tani dike na lang ginbutangan nila walkways babaw no kag pensa. Para pwede madyagingan, pwede ka to ka hangaw-hangaw sa babaw sang dike. Kay ang purpose di kuno katapang Josel is alagyan sa mga emergency, no? Emergency vehicles tani. Kaso ang na-mention man kay may mga plant box abi. May mga island nga ginbutang ati kung emergency dapat dire-diretso lang gid nga para kung nagadali gid man ng ambulansya or fire truck wala sang maagyan nga mga like amo ni mga plant box sa Trapon Josel sa dalan. Kapin pa kay ginkuha na lang ng plant box. Dibla? For emergency purposes, why na ginbutang na binilog bakal tas ang bricks nga namon, that's worth million siguro ang mga bricks nga gindapat dara ka Tropang Jansen. Yes. Amo na nga kung may pilas ka, bakal ka bulong sa pilas, hindi mo na pagbakal make up. Kay bisan anhon mo ka pang make up, may pilas ka gihapon. Kagwa ay gihapon ang paling pilas mo. Ang pilas is baha. Ang baha solusyonan ta baha, butangan mo pa ya bricks, butangan mo pa ya plant box. Pagkatapos ginpasipot mo pagid ang suba da kay ginbutangan mo plant box. Amo nang halimbawa yabla. May masakit ka, may pilas ka, pa suguon ka makadto sa pharmacy, mabakal ka imo ya, dalay aesthetics, mabakal ka imo ya, dala ka makeup, katropang Jansen? Yes, katapang Josel. So, taon ni taton either pasi kun Nambal sang kilala ko din siya nag-graduate, sila nag-design engineer siya naman. Kay pamangkuton tang professor yabla? Yes, katapang Josel. Base si engineer pakanan giguro nag-design siya niya. Tingala ko man kay you are only after of project. You are not after of the effect of the project supposed to be. Para lang may tudlo ka mga project bla katropang Jansen. Sakto na. Damo pa karon mahambal ta lahin pagidbuot nila. Yes, katapang Josel. So live diri sa Barangay Mohon, upod sa patrol with the katropang Jerome Evangelio ang ining balitang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus, Humidity, kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si katropang Jansen Crisostomo, XFM News. Dari or si katropang Jansen Crisostomo. You see? Actually, ang project, ang mga munos ng tao dito, if it goes through consultation, flood control na lang kung tani, dike na lang inubra. Tapos if you want, ngati may agyan sang ambulansya for emergency, fire truck kung may sunog, dapat kung tani, mga ano lang bala, parehas na sang iyasang kalahi, seeds lang ang mga alagyan, ginbutangan mo pa ya plant box sa kilid. Ang problema, sinigin pakitid mo pagid ang suba, kay sa kilid, ikaw sa suba nag-agi. Tawagan tinampukan mong parte sa suba, reclaim mong parte sa suba. Tapos ang problema, kay wala sang drainage canal sa kilid sang karsada, nga dira mailig ang tubig, lapos kung tani sa suba.
Parang ang ilig sa tubig halin sa may surface, running surface sa karsada, madiretso sa suba. Bo, sino pinaka-bright sining nag-design man? Ha? Pila ka bilog ang engineering school diri sa Iloilo City man. University of San Agustin may engineering, no? Western Institute of Technology may engineering. University of Iloilo may engineering. ISAT University may engineering. Central Philippine University may engineering. Do 5 ka schools sa may engineering. Ambot kung nag-graduate ang nag-design sini nga engineer, sa 5 ni ka mga engineering schools, ga-offer engineering course blood syudad sa Iloilo, bao ka very bright kin si imo nunoy ko ninday ah. Ha? Ti anhon ta ang tubig. Kay dapat kung tani madrain na pagkanto sa suba. Ay, ambot na lang ladies and gentlemen. So, ini pagpakita sang kakulang sa plano. What we are saying is, kakulang sa plano, coordination, kag consultation. Kakulang sa pagkonsulta sa mga eksperto. Kaya dapat kung tani, guided kita sang master plan. Guided kita sang panugdaon sang eksperto. Can the City District Engineering Office of the DPWH show to us nga amo ini ang hambal sang eksperto based on history of that river o kon creek and based man sa topography o kon sitwasyon sang lugar, amo na dapat ang design. Ha? O kung ginisenyohan ng inisang kung sino man nga very bright nga engineer or architect whomever man. Ha? Laban-laban guro pag graduate siya sini summa cum laude ay. Maubra ikaw sang karsada, ang outlet mo, ang inlet sang tubig halin sa karsada, taas sang sa karsada, ti anong pailigon mo da? Ha? Hulaton mo magbaha para kalabot ang tubig baha sa inlet, outlet sang tubig pagkanto sa suba. Ayo di kakak. Hindi kita engineer. Pero practical inang ginatanaw kag ang ginahambalta as what you can see sa ato sa nga live feed. Dugangan tani buwas sa kay Ma'am Edna Puray, good morning. Kay Jose P. Hisuan, good morning katropan Josil. Kag sa tanan niya katapos ang XFM, stay safe and God bless. Same with your family. Salamat gid. Sa kay Jonel Espanyola, yeah, good morning sir. Mangkot lang ko paano na kay nadalaman kami sa province sa totally dami sa problema sir, nakabakal na kami ka materials sang ihatag sa amon materials man Japon sir. Dara sa iya sang city ning i-provide. Iya sang city niya Junel ko sa province ka, lain man yang province ang city ya, lain man. You know, ano ni, to make sure nga madapat yung balay nyo. Ang problema sini kon cash nga ihatag, ari joke tama lang niya. Base ko na iparegister nyo kagihampang bala sa scatter how. Or ihapit sa tiyangge kay gimuan pati il. So, this is also a good plan nga para masigurado makadtugid to its purpose ang shelter material sa ginhatag. Sa kay 𝐁𝐔𝐋𝐋 Espinosa, good morning. Niya watching live sa programa katropan Josil, salamat. Sa kay Steve Ritchie, good morning gid. Sa kay Glenn Amoroso, thank you for listening. And thank you also kay Ma'am Kizona Ramen. Sa kay Mary Glenn Cordero Texon, good morning. And welcome Taiwan 01, hintayin kita bukas. Dito na sa Taiwan, manog sampot na si Uwan, ho? Hambal ni Glenn Amoroso, na ubos ng waward siguro na, party-party na nila. Hindi lang sigurado, Glenn, no? Sa kay Egle Belnas, good morning. Kay Faith Yap niya project, wala presyo. Base to spihak gorong presyo ya dari spihak ya goro ti pagwapo to yang tarpaulin. Pangtikal nga tarpaulin la Faith nya bakal kagani uga may presyo. Ay oo gani. Amo nang hambal nila eh. Bakal ka uga may presyo. Bakal kagani labador may presyo. Ndebla. Bakal kagani panty kag brief may presyo. Let's get ready to rumble na tani siya eh. Why not to tiyempo sa ato sa rin nga pagparagan. Thank you for joining us. Dari sa XFM, Radio Patrol Iloilo. Buwas, balikan tani. Andugang update may kang tanan siniya. Gina isa-isa taning flood control projects for us to know kung ining ginpang butang nga mga flood control projects really serve its purpose. Nga tawgon ta flood control project. O kung base, anong tawag ta sinaman? Death control. Hindi man death control, no? Tawag na to sina, ano ba? Kaya mo na mapatay pas tao. Di ba?
Amo pa na mapatay sa tao if in case hindi ka mapatay katropang BJ sa project kay mano kabla malumos, mapatay kas dengue. Kaya titinirang dengue to yung tubig to sa Gabuloblan higad karsada mo. Galing iti pabuwasan ta na. It's Turbo Time, Turbo Dietary Supplement for Men. 30 minutes before ang loving mag-Turbo Dietary Supplement for Men. Sa mga lalaki, dablang alaws na performance, 30 minutos antes. Sa mga butika nga suki nyo, pwede ka muna kabakala. It's already 10:03 in the morning. Time check, ginadulong sa inyo sang Arena Plus. Sama-sama sa Arena, download Arena Plus now on App Store or visit arenaplus.ph. Sa technical side, upunta si katrupang John Ray Bertiz kag katrupang BJ Sirada para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo. Ako naman si katrupang Josil Banyas, XFM News. XFM. Mga katropa,